Komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number one and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 29 minutos na ang nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Zone 2 Diri sa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations and the number one most trusted source of news and information ng Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado, Pebrero 14, tuig 2026. Valentine's Day subong. Happy Valentine's sa aton sining mga kabombong nagupod sa aton. Pinagi karon diri sa may aton sining Facebook Live, YouTube channel sa aton sining karon nga Bombo Mobile App kag tubtuban sa malabutan sa aton sining pagwaragwag pinagi karon sa aton sining pag broadcast man pinagi sa inyo sining mga radyo 837 kilohertz. Sa gyapon ini mo lang mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita, mga lodging houses hugot nga ginapatuman ang no minors no entry. No minors no entry. No minors allowed sa aton sining mga kabumbo. Inigin pasiguro sang Task Force on Moral Values Formation kag gin chekyar pagid sang Bombo News Team ang tagsa sini ka mga lodging houses, mga motel, may mga nagabantay kag mismo iya ang management hugot sini iya nga ginapatuman nga hindi pwede gid ang minor de edad sa pagsulod sa kasubong sining establishmento komersyal. May Valentine's man o kun wala. Sa dugang pa nga mga balita, presyo sang bulak nagmahal, bangod kalabanan sa stock nga ginabaligya subong imported. Samtang pamilya sang overseas sa Filipino worker nga na priso sa Kuwait nagpasalamat sa development sa kaimtangan sa nga ila himata. Samtang checkeron taman later on ang latest investigation may kantanan sa sining ng lingling. Samtang naga-love making to ang magkagugma na siplatan karon binuno ang ining nagapanglingling na igo sa butkon. Anong latest sinadring natabo sa may distrito sa Molo? Standby kamo kay tutukan taman ina diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udo. Sa mga nagapauna naman kag mga mainit karon nga mga balita, kabalo bala kamo sa latest survey dire, 27% sa mga Pinoy kuno ang naga-eksperyensya sa cheating o kun siya limbungan gintunto. No, sa aton sini nga mga kabumbo engineer dahil lang gid no may ano nako one time lang abi palihog ko na idula sang ako nawong dasig lang no. Nan. Kahinapan eh. Okay. Pwede na mabalik, engineer. Now, sa aton, sini nga mga kuturan, isa sa tagsa sini ka-apat ka Pinoy ang naka-eksperyensya kuno personal sang cheating ang pagtunto sa ila sini iyang relasyon. Sandig sa fourth quarter 2025 Social Weather Stations survey, 27% ang naka-eksperyensya sang infidelity o kuno pagpanunto, pag-cheat, samtang 72% naman ang wala naka-eksperyensya sang kasubong sini. Ang pinaka-common nga na mentionar sa survey sang pagpanunto ang physical kag emotional cheating nga mayara sang 11%. Ginto mo naman sa survey nga ang physical cheating o kung ining pagita sang iban pagin sini nga partner, lovemaking kag pag-date sa iban sini magluwas sa iya sini iyang partner na nga daan no sa aton sini nga mga kabumbo o kung iya sini nga sawa urbana. Samtang emotional cheating naman ang nagatumod sa pagkigbahin sa mga personal nga problema sa iban sini nga tao sa baylo no ngati ila lang kung tani sa isa iya ka couple abi o kon ining paghimo sang romantic emotions para sa iban
no, bisan way pa man iya sang physical relationship. Pila sa mga gintumod nga cheating ang cyber cheating may 6%, object cheating 6%, financial cheating 5%, micro cheating katulad sang affectionate terms kasubong sang baby o kun love, ginatawag niyang iban sini nga tawo apisar iya mayara siya sang partner na, no? 4%. Yara naman sa 8% ang nakangkon sang duha o kun mas sobra pa nga sahi sang cheating. 43 sa mga Pinoy or 43% sa mga Pinoy ang nagapati nga pwede pa mabalik ang salig matapos ining nasambitan nga pagpangloko, pagpanunto. Samtang 36% ang nagapayag nga hindi na posible. 19% naman ang nagapahayag nga waay sang or hindi pa sila sigurado sa ila siniya nga panindugan. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo, no? Ti ikaw naka-experience ka na sang ginatawag nga cheating o kun pagluib or gintunto ikaw sang imo sini iyang partner dira o kun imo sini nga kahagugma ginbayaan niya ka, so on and so forth, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, tiya mo na lang hambal sini nila nga ti maabot gina ang punto nga ti sila nga nagapanunto, nagapanglimbong ang maka-eksperyensya man sang kasubong sina kag kapait sang sitwasyon, no? Sa aton sini nga matag palamatik iti suno pagani sa mga hurubaton, what comes around, no? Ano na gani? What comes around, no? What comes around sa aton sini nga mga tagpalamati, no? Kay ang karma, what goes around comes around. Mga around the world ni karong guatas na kay ti maabot gina ko nung tsimpo nga sila mismo ang balusan sang karma, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa. Ti mo na lang ambal sini nila nga ang pagluib, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, madamo man sa mga nagakaigo sini iyang rason, no? Basi kon may mga ginapangita iyang imo sini nga partner nga ti santuanay ara sa imo pero sang nagdugay kamo do waay na do naglasay na kag may iban sini gali nga tawo nga sarang nga makapabatsyag sa iya sang mo sila. Pero hambal naman sang kanaman hindi mo na kinanglan pa, no? Nga mag-cheat pa, no? Or luib pa sa aton sini nga mga kasimanwati kung why na kuno naga-work ang inyo sini iyang relasyon, ti tsimpo na para iyang hatagan sang kailwayan ng isa kag isa. Para naman iya sa mga mag-asawa, ti isa sa mga nagapanguna sini iyang hatagan sa nagakigo sini nga importansya ang komunikasyon. Kon failure ang komunikasyon, ti laban-laban daw kasubong na siya sang isa ka balatian nga makaangkon sang damo sining komplikasyon kag maigo sa multiple organ failure, no? Sa aton sining mga kabumbo kay ti sa bisan diin ka lang iyang anggulo kon lang tawon sini nimo banwa mas nagapangibabaw gid, no? Ang komunikasyon nga ginatawag kaysa temprano pa lang nga pagkatukib ninyo sa mga diferensya sa tagsa-tagsa, no? Kung maayong komunikasyon ninyo, nag-istoryanay kamo sinipermi, bukas kamo iya sa mga anuman nga sahi isang pag litaniya sa isa kang isa dira-dira abi, no? After all, ti mas labing maayong direkta sa imo sining asawa, no? Urbana mabatian mong mga kung kisa ti mga mapait kag mga masakit sining nga tinaga sang sa iban pa nga tawo kag gilayon nga resolbaron ini, no? Sa aton sining nga mga kuturan. Pero sa bahin naman niya sang pagpanglimbong, pagpangaluib, pagpanunto,
Hindi niya kay mambal naton nga disgrasya lang, hindi niya siling yang hindi hungod no sa aton sini nga mga kabumbo, no, kundi isa ini kabuluhaton nga ginhungod gid iya kag kagustuhan man sang nag-ubra sila. 40 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11 sa dugang pang mga balita kag impormasyon. Gintawag ni pala sa press officer Claire Castro si Vice President Sara Duterte nga emotional vulture bangod sa pagpakuno-kuno sini nga daw kasubong iya nga nagaulikid siya sa problema sa pungsod bisan wala ini sang konkreto nga ginhimo para makabulig sa pagsulbar sang mga problema. Sandig sa pahayag ginpatigayon or ginhimo ni Castro matapos sa ginpahayag ni Vice President Sara Duterte nga kung may mabilin pa kuno nga may mabilin pa sa Pilipinas paglabot sang 2028 elections bangod sa tuman kadamo sang problema nga ginapangatubang sa pungsod. Sunod pa kay Castro daw kasubong iya bulag ang Vice President sa mga pagpaninguha sa administrasyon ni President Bongbong Marcos kag daw kasubong nga ini ang iya nga ginabaliwala. Sunod pa gani kay Claire Castro sining niya nasubuan ako bangod nga ti ang hulag ni Duterte, no, showing the characteristics of an emotional vulture, no, isang buitre nga nagapakuno-kuno concern sa estado sang pungsod when in fact she admitted that she doesn't want to help the president in his projects for the country. Drama lang kuno way man sang may ginhimo Vice Presidente. Sa aton sini nga mga kabumbo, sa kamanyo ng unity. Sa kamanyo ng unity nga ginatsabaw sang duwa nga ni sadtong tsimpo nga tinagpapili sila. Kung may cheating man iya nga natabo, amo ni gurong pinakadako sini nga cheating. No, ngaton sini iya nga na-experiensyahan diri sa pungsod ng Pilipinas ang ginpapati kita kag nagpati man kita nga ti indeed nag-unite sila nga duwa. No, sa aton sini nga mga kabumbo, nag-unite sila gali para iya nga pangwahigon ang mga tawo nga upang sa ila sining mga ambisyon. Dugang pa ni Secretary Castro nga kahuluya kunong padayon sini nga pagpalapta ni Vice President Sara sang sala nga mga impormasyon tuhoy sa administrasyon, no, kag lakip na diri si Attorney Claire Castro no, gintawag man ni Castro nga uwak buitre or utak buitre ang mga kasubong sini iyang klase sang tawo, no, nga nagahulat lang sa negatibo sini nga isyu sa presidente para magpangunaw kun iya sini nga i-capitalize. Mas madamo ang dapat sini nga pamatud-an sa Vice Presidente sa mga isyu katulad sang iya sini nga mga ginapangatubang pero ginaligwat kuno sa Vice Presidente ang istorya. Hindi ako dapat pag-intrigahon, no, sa Vice Presidente ang mga nagaklinabo subong kag ang trabaho sang Vice President amo iya or hindi ang trabaho sang Vice President ang pagguba sa presidente. Sa aton sini nga mga kabumbo, sa aton sini nga mga kauturan, no, correct me if I'm wrong, para riyo malang ni silang nagagubanay. Di ba? Sa aton sini nga mga kabumbo, lariyo malang ni silang nagagubanay ang administration ni President Bongbong Marcos ginaguba iya ang mga mga Duterte kag mga supporters ni Duterte. Ang mga Duterte naman iya kag ang iya sini mga supporters ginabinghal kag ginaguba man nila si President Bongbong Marcos kag ang iya sini nga administrasyon. Di pa uwak ka mo na nga duwa. Pero ang matutuod sini iya nga problema sa pungsod Pilipinas, tinagakaset aside na, hindi na iya mahatagan sa nagakigo sini nga labing una nga pagtamod o kon na primary concern tani bla mga kauturan. Why na kay ti paurok-urok na lang sila iya sa binghalanay dira sa aton sini nga mga kabumbo. Di daw amo man sa nagaklinabo sa tinimanan tabla nga mansig bantayanay lang sila sang sala sang isa kag isa tapos pabarakay dayon dugangan pa sang
ila sini nga mga army trolls kag mga supporter sila nga bulag kag bungol man. Nga do nakaprogram ang ila sini nga mga utok pakabalauton lang isa. At mo ning gwa niya nga ang mga matutuod sini kung tani nga mga concern problema kag dapat sulbaron sa aton sini nga sosyudad. Amo niya mas labing hatagan sa nagakigo sini karon iya nga atensyon. Sa national level ano natabo sa ICI, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa, why naman to? No? Sa rurot naman to kay ubos man to nagre-resign ang mga tawo nga ara sa ICI. Ti isa naman lang subong tao sa ICI. Sa aton sini mga kasimanwa, ato nga matamat bala nga pagkala dilapidated man sa abi ko anay building lang nagaka-dilapidated or naga-dilapidate. Sa aton sini mga kabumbo pating ICI matamat man hurog paas. Pigaw Manila sini nga pundasyon substandard man guro ila haligi mo. Sa aton sini mga kabumbo ining Iloilo Independent Independent Commission for Infrastructure. Ti ano na ni sila subong? Sa aton sini nga mga kauturan. Ang isa na lang subong si Secretary Vince Dizon na lang subong. Sadto anay ilisipon lang ang bukay sa buhok ni Secretary Vince Dizon. Subong ilisipon na lang itong nga buhok sa ulo ni Secretary Vince Dizon. Sus Maria kagusip po papangitaon kay mo yan sang diferensya nga wala sang diferensya. Tapos ang wala sang diferensya, pangitamos ang diferensya. Pudlay, di ba? Sa aton sini nga mga kasimanwa. Pero ang matutuod sini nga problema sa nga aton sini iya nga pungsod ang hindi na ma-address. Kay man, ang aton sini mga opisyales daw kasubong ang mga wala sang peace of mind. No? Ang nagaburyong lang sa ila sini nga mga utok kung paano hiluan ang ila sini nga kasumpong. No, paano palas ayon ang mga pumuluyo sa ila sini nga kasumpong agod iya nga maserbisyuhan ang ila sini nga mga political and personal interest samtang nga yara sila nga nagapungko sa pwesto sa gobyerno. Ina iya hindi haom-haom, ina iya hindi damgo, klaro ina nga nagakalinabo subong. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Amo gani na nga siling naton why kita yasang dapat ya siling nga saydan dire or why kita sang dapat dampigan sila dire. Why sang liwan nga aton sini nga dampigan kunti ang interes sang pumuluyo, no? Ang interes naton sa aton sini mga kabumbo. Tanan-tanan kita dapat aton sini nga interes ang pasulabihon sining mga politiko ngani, no? Ngaman. Tiyamakon mo sila banwa, lantawa man bla, no? Kung buno lang ang tax, tidugay na tanawadaan sang dugo, kag ang aton sini nga pilas sa tawag si gani, kung i-autopsy kita, multiple stab wounds. Sa aton sini nga mga kabumbong man, tiyamakon mo, kadaliso mo may tax, pero serbisyo sa gobyerno, ano? Pasangawa. Kung kaisa mayo pagani kung magpasangawa. Kalabanan gid siniya pigado. Anong dapat sini nga mga i-address sa aton sini nga mga kuturan? Una bes kiraan ti sa aton sini nga kayong lawas. Now, halos tanan sini nga mga Pinoy ang ginakibang kon magbalatian kag kinahanglan hospitalon. Kinahanglan bala nga ma-hospitalize. Kaysa aton sino mga kasimanwa, yes, may libreng hospitalization sa mga government hospitals, no? And without no offense sa aton sino nga mga government hospitals, sa aton sino mga kabumbuti limited ba ng ilan sino nga resources dira? No? Sa aton sino nga mga kabumbo, magluwas nga limited ang resources, at damo pa sang kakulangan. Ano pagid? Edukasyon. Sa aton sini nga mga kasimanwa, ti tsabaw lang kita nga ang mga ulihing tubo, mga kabataan, manubo ang porsyento sa ila sini iyang reading comprehension. Tini magnubo ang reading comprehension kay patindog kamo ka kwarto sa eskwelahan. Ang iya sini nga frame kawayan.
nga dapat kabilya na daya. Ti gamay-gamay lang nga baskog sa nga ulan. Hurog paas. Ti kunti cancel naman yun ang klase. Sa aton sinimang kabumbo. Ti dapat sinibanwa naga-invest ang aton sining gobyerno sa mga kasubong sining mayara sang dako nga kapuslanan hilabi pa sa health kag edukasyon. Sa aton sining mga taga Palamati. Pero halong-halong man, hindi nyo man paggamiton kay kisyo, handom ninyo nga mapaayong edukasyon, hindi man but silingon nga dapat mangutang ka na gid. Mangutang ka nga mangutang para lamang iputos nimo, no? Ang iputos nimo ang tinutuyo mo nga i-improve ang edukasyon. Mangutang ka na lang sang minilyon sini nga kantidad, inatos ka milyon sini nga kantidad sa kwarta. Sa aton sini nga mga kabumbo kay damo ang naggatas ang kilay, no, sa bahin karon iya sa syudad sa Iloilo, no, sa aton sini nga mga kabumbo kay ti siya mayara sa pag-increase sa real property tax. Ang pag-increase kuno sa real property tax sa aton sini nga mga kasimanwa ang tinutuyo sini para nga makatipon sang pundo para sa mga improvement or sa pangkabilugan may ara sang ample resources ang city government. Hindi pagin kuno makatrespaser kay apisar sinabanwa, tinag-utang pagin sang 300 million pesos, no? Ang city government para iya nga i-improve sa bahin karon iya sang Iloilo City college. Now, sa aton sini nga mga kabumbo, ila kuno sini nga i-expand. Sa aton sini nga mga taga Palamati, ti amoning isa sa mga palamangkutanon karon nga ti kun dapat sini iya sa aton sini nga mga kuturan, hindi na kita mag-resort sa sining pinangutang lang nga pinangutang. Sa aton sini nga mga kabumbo, kay ti rason naman iya sa city government, why kuno malakip ini sa 2026 budget sang syudad sang Iloilo. That is why nga ti nagpangutang para lamang, no, nga mayara sang pundo for the expansion sang Iloilo City Community College. No, kay ti siyempre para sa edukasyon inamo sang mga taga-syudad sang Iloilo. Sa aton sini nga mga kasimanwa, pero ti amo nang amo nang ginataas ang kilay sa aton sini iya nga mga kabumbo kun nga ang ila sini nga palamangkutanon need tagid nga mag-utang sang 300 na milyon pesos. Pero ti na justify man isang city government, no, sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ti ang importante sinadribanwa ining mga mapinuslanon kung tani nga mga sahi iya sang proyekto, no, para nga ti way man bala sang mambal kita iya win-win, no, daog ang pumuluyo kay bangod nga nakaangkon sang maayong sining nga serbisyo nagikan sa aton sining nga gobyerno, no, pero ti igo muragali kung mag-amo sining sitwasyon sa aton sining mga kuturan kag magbalik naman iyang reperkasyon sining pangutang, ti basi kon nagapunga-punga na kita sa kautangan, di man kita gyapon makabutwa bla, no, sa aton sini nga mga kabumbo. Ti iban sini nagambal nga pinasaka-sakaan gani kunong RPT para nga makatipon sang resources, no, sang pundo para nga mapunduhan mga nagkalain-lain sini nga project. Tapos igumura mang utang malangli, no, sa aton sini nga mga kauturan. Ang tinutuyo nga expansion sa Iloilo City Community College maayogin kung tani ni galing base kon may ara pabala sang iban sini nga mga pamaagi nga pwede taman ma-expand pero why na sang pinangutangay, no, mas labing maayogin tani kung may ara sang amusina. Kagang information kudraban wise that nga do may plano pagi kung sang isa pagi dia another loan pagid, no, sa aton sini nga mga kabumbo.
Katulad na gid lamang sa ginapabiding subong nga kapin 13 milyones pesos nga rehabilitation sa Lapas Public Market. O anong i-rehab tada sa Lapas Public Market kay do why pa man gani na totally iya mahuman gid sa pangkabilugan i-rehab ta naman. O pero ang dipinsa sinadira kinahanglan na kuno asabahin sa komisyon on audit nga may dapat rehabilitation, no? Tido naglibog mga niuntok naton si Banwa nga ang kinahanglan pa sa rehabilitation ang bag-o, no? Kag way pa gani 100% nga mahuman nga merkado publiko. My goodness. No, sa aton sini nga mga kasimanwa ti amuna kung tani Banwa isa sa mga dapat sini iyang hatagan man sa nagakigo nga pagtamod kag kon ang mga tinutuyo sini para lamang kung tani iya sa husto nga paggamit sa nga pundo why man sang question galing ang lihok itself, no, sa aton sini mga kabumbo ang nakaangko na sa damo-damo sini iya nga pagpang duwa-duwa nga kung sa ano kag diin naman ini kag paano naman ini gamiton. 54 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11 diriman sa palatuntunan Bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Kung pamangkuton ka anong Valentine's gift ang gusto mo nga mabaton subong adlaw? Oo. Bulak, bugas, o kon kwarta. Siya be? Bulak, bugas, o kon kwarta. Bulak, bugas, o kon kwarta. Ano gusto mo nga mabaton nga Valentine's gift subong iyang Valentine's Day? Sa aton sini mga kabumbubaong duwa ka engineer dasig mag-type ka kwarta ba? Ang mga Valentina yun na iya dapat siniyang makabati sina. Sa aton sini mga kabumbo. Pero kung ikaw, no? Ano abing mayo nga Valentine's gift nga imo sini gusto mabaton? Bulak, darabi bulak, chocolate, no? Kag kung ano pa dang iban mga teddy bear, bulak, chocolate, o kon bugas, o kon kwarta. Kag kung kwarta pila, kag anhon mo. Sige be, ipadala diri sa aton sini nga pagpanglagad kay tagan ta na karon sa nagakigo sini nga pagtamod. Tagan ta na simpo basahon ta inyo sini nga mga mensahe. Anong gusto nimo mabaton sini iyang regalo kon gift? Bulak with chocolates or bugas o kon kwarta. Sa aton sini karon iyang mga kauturan. Ipadala diri sa aton sini nga pagpanglagad, no, kay aton sini iya karon nga tingwaan nga mabasa diri sa pagpalayago sang Bombo Radyo Iloilo diri sa programa Bombohanay sa udto. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon detalye sa mga dalaguan kag mga nagapangunang mga balita lokal aton sini nga balikan pagkatapos ang Bombo Network News. Pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima
Mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Ano dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Happy Valentine's Day mga kabombo Star Nation. Ngayon ay araw ng Sabado, ika-14 sa buwan ng Pebrero taong 2026. At sa ating mga headlines, Senators De La Rosa at Senator Christopher Bongo pinangalanan bilang co-perpetrators sa drug war case ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Iba pang mga personalidad tinukoy din. Pagpapadiskwalipika ng defense sa 3 Pinoy lawyer hindi makakaantala umano sa February 23 hearing ni former President Rodrigo Roa Duterte ayon yan kay Attorney Cristina Conti. Labi ni dating House Speaker De Venecia, binigyan pugay doon sa Pangasinan. Mga kababayan nito, binigyan din ng tsansa na makapagbigay ng huling respeto sa dating opisyal. At ngayon araw ng mga puso, alamin mamaya ano pa kayang mga tampok na aktibidad ngayong Valentine's Day mula sa mga pasyalan hanggang sa mga evacuation centers. At sa ating balita sa ibayong dagat, alamin ang mga update si US President Donald Trump bukas raw sa regime change. Diyan sa Iran, ang US aircraft carrier ipinadala naman sa Middle East. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Pinangalanan ng International Criminal Court sina Senators Ronald De La Rosa at Christopher Bongo. Yan ay bilang mga co-perpetrators umano sa kasong may kinalaman sa kampanya kontra sa illegal na droga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Batay nga sa nilabas na dokumento, yung tinatawag na Document Containing the Charges o DCC, yan ay inilabas ngayong araw. Tinukoy itong si dating Pangulong Duterte bilang indirect co-perpetrator sa ilalim ng Article 25.3a ng Rome Statute para naman sa mga krimen laban sa sangkatauhan o yung crimes against humanity, partikular na ang mga pagpatay at attempted murder. Nakasad pa sa dokumento mga kabombo, ang mga pagpatay ay naganap umano mula 2011 hanggang 2019. Kabilang ang mga insidente sa Davao City na iniuugnay sa Davao Death Squad at mga operasyon sa ilalim ng War on Drugs campaign sa panahon ng Administrasyong Duterte. Ayon nga sa International Criminal Court, ang pagkakasama ni De La Rosa at Go doon sa naturang listahan ay dahil na rin sa kanilang naging papel sa pagpapatupad at pagsuporta sa mga pulisiya ng drug war. Kasama rin sa mga tinukoy na opisyal ang ilan pang dating miyembro ng gabinete at mga law enforcement agencies na may direktang kinalaman sa operasyon. Narito mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang iba pang mga personalidad na pinangalanan. Kabilang dyan si Senator Ronald De La Rosa na una nang nabanggit, itong si Vicente Danao, Camilo Cascolan, Oscar Albayalde at Christopher Lawrence Bongo, Dan Tigueran, Isidro La Peña at Vitaliano Aguirre III. Ang naturang mga personalidad, mga kabombo at mga ka-Star Nation ay sinasabing may malaking papel o partisipasyon sa naging kampanya ng dating administrasyon. Sa kasalukuyan ay nakatakda na pag-aralan ng pre-trial chamber ang mga ebidensya upang matukoy kung uusad ang paglilitis para sa mga ito. Binigyan din naman ng international body na ang paglalabas ng dokumento ay bahagi pa rin ng transparency at para na rin ipakita ang saklaw ng pananagutan sa tinaguriang War on Drugs campaign sa Pilipinas.
Kaugnay pa niyan mga kabombot Star Nation, kampante naman si Attorney Cristina Conti na hindi maaapektuhan ang nakatakdang confirmation of charges hearing laban kay former President Rodrigo Roa Duterte sa kabila ng pagpapadiskwalipika ng defense team sa 3 abogadong kumakatawan sa mga biktima ng Duterte drug war. Maalalang hiniling ng lead counsel na si Attorney Nicholas Kaufman ang pinakatanggal o patanggal itong si Attorney Joel Butuyan, Attorney Gilbert Andres, Attorney Nicole Arcaina mula sa kaso dahil yan sa conflict of interest. Ginawa ito ng defense panel ilang linggo lamang mula noong naitalaga sina Butuan at Andres na kakatawan sa mga biktima at si Arcaina bilang case manager. Bagaman tumanggi si Attorney Conti na magbigay muna ng komento ukol sa naturang issue, tiniyak niya na hindi nito maaapektuhan ang hearing laban kay former President Duterte na nakatakdayan sa February 23 ngayong kasalukuyang taon. Maaari niyang kumatawan sa interes ng mga biktima sa International Criminal Court Principal Counsel of the Office of Public Counsel for Victims, itong si Paulina Masida, sa mga nakatakdang serye ng pagdinig. Maliban dito, hanggat walaan niyang desisyon ng International Tribunal ukol sa petisyon ng defense, mananatili pa rin ang 3 Filipino lawyer na kakatawan sa mga biktima kasama ang buong legal team. What I can tell you is that the lawyers will be able to submit their comments or observations as to this request. Maybe we can just wait for that and the final decision of the court. What I can say is that this will not affect the February 23rd hearing. We will push on. We will have at the least the OPCV representative, Paulina Masida, stand in for the interests of the victims. And also, until there is a decision from the court, these lawyers and the full legal team, as soon as they are appointed, will represent victims in this. Bahagi yan na pahayag ni Attorney Cristina Conti. Kung babalikan nga mga kabombo ang petisyon ng defense, ay nakasaad dito na kung madiskwalipika ang mga nabanggit na abogado ay maaari silang ipresenta ng counsel mula sa Office of Public Counsel for the Victims upang maiwasan pa ang karagdagang delay sa pagdinig sa kaso ni former President Rodrigo Roa Duterte. Samantala, tinanggihan ng International Criminal Court ang naging apila ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban sa desisyon na nagsasabing may kakayahan ang naturang dating leader na humarap sa paglilitis sa kasong Crimes Against Humanity. Ayon nga sa Pre-Trial Chamber 1, isinaalang-alang ng naturang panel of experts ang ulat ng depensa ngunit pinili umano na umasa sa neutral at independent na sources upang matiyak ang pagiging patas ng proseso. Nilinaw din ng International Criminal Court ng desisyon noong Enero 26 ay hindi pa pinal at maaari pang balikan ang issue ng fitness to stand trial sa susunod na yugto ng naturang kaso. Nakadetain si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court dyan sa The Hague mula pa noong 12 ng Marso ng taong 2025. Magsisimula ang confirmation of charges hearing sa Pebrero 23 hanggang 27 ng taong kasalukuyan. Sa bahaging ito, mga kabombot Star Nation, puntahan muna natin ang mga report na tinutukan ng ating news team. Ang Department of Justice sinagot ang mga kwestiyon ng kampo ni former Senator Bong Revilla nang hindi magsumite ng kontrasalaysay ang ilang kapwa respondents sa plunder case. Ito namang certificate of materiality kailangan pa rin ipresenta sa prosekusyon kahit pa state witnesses na, ayon yan sa ahensya. Narito ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario. Sinagot ng Department of Justice ang kwestiyon ng kampo ni dating Senador Bong Revilla Jr. ukol sa kinakarap nitong reklamo plunder may kinalaman sa anomalya sa flood control. Bigyan linaw ng kagura na sa kabila ng pagiging state witness ng kanyang mga kapwa respondents ay hindi ito nangangalugang, di na rin kasama sa magiging resolusyon ng prosekusyon. Ayon kay Justice Spokesperson Attorney Paulo Martinez, ilalagay anya pa rin sila rito kahit pa discharge bilang state witnesses sa kaso. Maging ang usapin na o sa usaping conspiracy kung saan idinadawit si former Senator Revilla ay pagdidiskusyonan pa rin ng prosekusyon ang partisipasyon ng mga kapwa-respondents sa dating mambabatas. Kaugnay dito, pinubulaan ng Department of Justice ang payag ng kampo ni Revilla nagsasabing hindi kayang maitaguyod o ma-establish na may conspiracy nangyayari sa pagkakadischarge ng ilang dating opisyal ng Department of Public Works and Highways. Git niya hindi accurate sapagkat ang aligasyon ng conspiracy ay susuriin at idetermine pa ng prosekusyon sa ilalabas itong resolusyon sa reklamo.
Kaugnay niyan, ating pakinggan si Attorney Polo Martinez, ang spokesperson ng Department of Justice. Kapag nalaman na state witness na sila, ilalagay pa rin yan sa resolution that they are being discharged as state witnesses. As to the allegation of conspiracy, syempre, i-discuss pa rin po sa resolution ng prosecutors if their participation in the case. So, yung allegations in the complaint by the NBI will still be discussed in the resolution, whether or not merong counter affidavit or manifestation ang respondent. So as to the claim that of the Revilla camp that because of the discharge of the state witnesses hindi na po pwedeng ma-establish na may conspiracy, hindi po accurate yon because the allegations of conspiracy by the NBI will still have to be thoroughly discussed by the prosecutors in the resolution, and they will still have to determine whether or not such conspiracy did exist. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, babalikan natin ang iba pang mga update kaugnay ho ng naturang mga kaganapan dyan sa tanggapan ng Department of Justice. Sa puntong ito ng ating balitaan, dakuan muna natin ang mga update dyan ho sa lalawigan ng Pangasinan sapagkat yung mga kababayan nitong si dating House Speaker Jose de Venecia ay binigyan ng tsansa na masilayan kahit sa huling pagkakataon bago pa man ihatid sa huling hantungan itong si dating Speaker de Venecia at makapagbigay pugay. May update mula dyan si Bombo Oliver Dacumos ng Bombo Radio Dagupan. Yes, Bombo Dennis, sinalubong ng mga taga-suporta at mga Dagupenyo ang labi ni dating Speaker Jose Joe Claveria de Venecia Jr. o mas kilala bilang JDV o Manong Joe ngayong araw na pumanaw noong Pebrero 10 taong 2026 sa edad na 89. Si JDV ay ang unang Pilipinong 5 beses nanalong speaker ng kapulungan ng mga kinatawan o sa Kongreso na nagsilbi sa mga termino ng 1992 hanggang 1995, 1995 hanggang 1998, 2001 hanggang 2004, 2004 hanggang 2007 at 2007 hanggang 2008 sa ilalim ni na Pangulong Fidel V. Ramos at Gloria Macapagal Arroyo. Isa sa kanyang kilalang ambag sa Dagupan City mismo ay noong 1990 earthquake bilang siya ang congressman na ika-4 na distrito sa Pangasinan nang tulungan niyang buhayin muli ang kalakalaan at itayo ang Dagupan matapos nga itong nasabing lindol. Bilang 5-time speaker naman ng bansa, itinatag niya ang Rainbow Coalition, isinulong ang mga batas tulad ng Build, Operate, Transfer Law, Basis Conversion and Development Act, Philippine Economic Zone Act at ang programa para sa mga overseas Filipino workers. Nagsilbi rin siyang tagapagmagitan sa mga usapang pangkapayapaan na tinatag ang International Conference of Asian Political Parties at Lakas Christian Muslim Democrats. Bago ito pumasok sa politika, naging mahayag at negosyante siya. Sa kanyang distrito, nagtaguyod din siya ng mga proyekto sa infrastruktura ng edukasyon. Kabilang na nga itong Pangasinan State University ng Dagupan Campus. Pati na rin ang mga programa sa pangkabuhayan at pagpapaunlad ng mga kultural dito sa kanyang nasasakupan. So dito sa Dagupan City, Bombo Dennis, napuno ng pagdadalamhati ang buong lungsod ngayong araw ng mga puso kung saan maraming mga taong nakasuot ng puti at nagwagayway ng mga bandila ng Pilipinas ng mga kalsada ng Dagupan para magbigay pugay dito sa yumaong leader. Idiniretso muna ang kanyang labi kanina alas 10 dito nga sa Dagupan City Plaza kung saan idinaos ang maikling necrological program para sariwain ang kanyang kabayanihan at kontribusyon sa lungsod at sa ika-4 na distrito ng Pangasinan na kinilala siya na leader at ama mula nang itatag ang Dagupan noong 1987. At nagbigay pugay itong kanyang mga kaibigan, mga kilalang mga kasamahan sa politika upang sa ganun ay maibanggit yung kanyang mga nagawa, lalong-lalo na itong pagpapatatag ng aquaculture dito nga sa Dagupan City, ang pagtulong dito nga sa Dagupan City sa mga naganap na mga trahedya, lalo na itong nakaraang mga lindol ng kanyang pagsubaybay dito sa lungsod ng Dagupan at sa lahat pa ng mga nagawa niya at nagawa ng kanyang pamilya dito nga sa ating lalawigan ng Pangasinan. At para sa kalaman din ng ating mga viewers and listeners sa ating pakinggan itong isa sa nagsalita na
dating konsihal ng Dagupan City, itong si Alex De Venecia. Major Pepe was a gentle strength. He did not need to raise his voice to be heard. He did not need to remind you who he was. His kindness is so for him. Today, as I remember him, I realized how lucky I was to know him this way. Not through headlines or titles, but through shared meals, familiar waters, laughter. At Bombo Dennis, nagtakda rin itong pamahalang lungsod ng Dagupan City ng public viewing para sa mga nais magbigay galang kay JDB ng mga residente ng Dagupan sa huling sandali. Pansamantalang ihihimlay ang kanyang labi sa simbahan ni Yabato sa Bunuan, Giset, Dagupan City mula ngayong araw hanggang Linggo, Pebrero 15 at bukas ito sa anumang oras sa publiko. So pagkatapos nitong ganap ngayong oras na ito, Bombo Dennis ay ililipat na ito sa kanyang barangay, no, sa Bunuan, Giset. At samantala, gaganapin mamaya din itong Vigil Mass sa ganap na alas 5 ng hapon at pangunahan ito ni Archbishop Socrates Villegas. Sa ganap naman na alas 4 ng hapon sa Linggo, idaraos naman ang isa pang Vigil Mass na pamumunuan naman ni Bishop Jesus Cabrera. So sa ganap na alas 6 ng gabi naman sa Sabado at Linggo, magkakaroon ng programa kung saan magsasalita ang kanyang may bahay na si Manay Gina De Venecia, anak na si dating Kongresista Tof De Venecia at ilang kaibigan para ibahagi ang mga alaala ng tinatawag na anak ng Dagupan. Pagkatapos ng paglalamay dito nga sa Dagupan City ng 2 araw, Bombo Dennis, dadalhin ang kanyang labi sa Batasang Pambansa sa Lunes para naman sa memorial at necrological service dito nga sa ating yumaong leader. At inaasahan nga ang pagdalo ng ilan pa nating mga kilalang mga personalidad, lalo na yung mga kaibigan niya sa politika. At yan ang ulat dito nga sa ating Yes, Bombo Dennis. Nais ko lamang malaman dahil may mga gusto pa, interesado na masulyapan yung labi ng dating House Speaker. Kumusta ho yung lagay ng panahon sa kasalukuyan dyan sa Dagupan City para dito sa mga susunod pang aktibidad? Yes, Bombo Dennis, kanina nung nagsimula itong pagdaan dito sa kakalsada ng lungsod ng Dagupan, talagang tirik ang araw. Nakisama itong araw dito sa ating lungsod ng Dagupan at wala naman tayong nakitang sama ng panahon dito nga sa ating nasasakupan. So nakikiisa ang panahon din dito sa Dagupan at bukas na bukas itong public viewing ngayong oras din, Bombo Dennis, at wala naman tayong nakikitang sama ng panahon kaya pwedeng pumunta ang ating mga kababayan, lalo na yung mga Dagupenyo o malapit dito sa lungsod ng Dagupan na pumunta dito nga sa public viewing ngayong oras at mamaya din ililipat na nga sa simbahan Yabato dito nga sa parte ng kanyang barangay sa Bunuan, Giset, Dagupan City, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Oliver. Yes, Bombo Dennis. At mga kabombo, yan ang update natin dito nga sa labi ni dating 5-time Speaker Jose De Venecia Jr. Dito sa Dagupan City. Para sa ating Bombo Network News, ito si Bombo Oliver Dacumos, nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Balikan lamang natin mga kabombo dyan sa punong tanggapan ng Department of Justice sapagkat yung kampo nitong si dating Senador Revilla ay may hirit ho hinggil doon sa ilang usapin, lalo na patong-patong yung kanyang mga kinakarap na reklamo. Balikan natin yung linya ni Bombo Grant Hilario. Yes, Bombo Dennis, kaugnay yung pagdilinaw ng Department of Justice sa magugunitang pagkwestiyon ng kampo ni former Senador Bong Revilla Jr. sa isinupiting manifestasyon ng ilang mga kapwa respondents niya sa reklamong plunder na kinakaharap. Ayon sa spokesperson ni former Senator Bong Revilla na si Attorney Francesca Senia, ikinagulat umano nila ang hindi pagsusumite ni na former Public Works Undersecretary Roberto Bernardo, Engineer Henry Alcantara at Gerard Opolencia ng kontrasalaysay sa kadahilan ng discharge na sila sa kaso bilang state witness. Narito naman ating pakinggan ang spokesperson ni former Senator Bong Revilla Jr. na si Attorney Francesca Senia. Magpo-file na ng counter affidavit. Nagulat na lang kami na yung tatlo, si Mr. Alcantara, Mr. Opolencia, saka si Yusek Bernardo, nag-manifest na
hindi na sila sasagot kasi discharge sila sa Witness Protection Program. So nakakapagtaka, 4 na respondents, 3 nasa Witness Protection, 1 lang matitira. Tapos, ngayon namin nakita dun sa sinamit nilang dokumento na November pa pala naka-discharge ng state witness tong si si Yusek Bernardo, tapos si Mr. Alcantara December. So 'di ba, mag-file sila ng complaint against yung alam naman na naka-discharge na nasa Witness Protection Program, no? So medyo nakakapagtaka yung ganung nangyari. How can it be a conspiracy kung nag-iisa lang, 'di ba? Alinsunod rito, binigyan din ni Justice spokesperson Attorney Polo Martinez na kinakailangan pa rin magpresenta ng mga correspondence ni Revilla ng Certificate of Materiality. Ito anya ay magmumula sa panel prosecutors na maaprubahan lamang base sa kanilang mga ibinahaging affidavits o salaysay sa ilalim ng Witness Protection Program. Narito muli si Attorney Polo Martinez, ang spokesperson ng Kagawaran ng Katarungan. Is that a certificate of materiality is a requirement before they are discharged as state witnesses from the case. Saan kinukuha ang certificate of materiality? Kinukuha yan from the panel of prosecutors who signed off on the certificate. Yung panel na yan determine the materiality of your statements based on the affidavits that they submitted to the WPP. Kasi alam po natin, di ba, when they apply the state witnesses, they all filed their respective affidavits showing that their testimony will point to certain facts, certain leads that will provide the evidence necessary to lead to the proponents, to the bigger fish, so to speak. So kailangan yung certificate of materiality na yon. The panel signs off on that and then is submitted to the WPP, and dun pa lang completely madi-discharge yung mga respondents as state witnesses. Si former Senator Bong Revilla Jr. ay naharap sa reklamong plunder dahil sa pagiging sangkot umano sa korupsyon may kinalaman sa flood control. Kapwa respondents niya ang mga dating opisyal ng Department of Public Works and Highways, ngunit tanging siya lamang ang hindi state witness. Nag-uulat para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa iba pang balita, mga kabombo, Star Nation, binalaan ni Vice President Sara Duterte na posibleng magkaroon ng broken government ang Pilipinas bago ang 2028 presidential elections dahil sa korupsyon, kahinaan ng ekonomiya at kakulangan ng mga proyekto. Sinabi rin niya na maaaring hindi matuloy ang halalan sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at tinutulan ang Palasyo Malacanang na spokesman na tinawag siyang sinungaling. Naniniwala rin si Vice President Duterte na may impeachable offense ang Pangulo sa pag-aproba ng 2025 budget at umano'y paggamit ng illegal na droga. Aniya, bilang presidente o bilang vice-presidente, handa siyang harapin ang hamon sa kanyang kakayahan kung kinakailangan dahil nanupa siyang ipagtanggol ang konstitusyon. Dagdag pa ng vice-presidente, dapat ay ayusin ng gobyerno ang ugnayan sa mga karating bansa at sa buong mundo. Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, mga update natin dun sa ilang reaksyon ng ating mga kababayan. Naglipanan na naman itong mga gayuma at iba't iba pang mga sikreto raw sa pangmatagalang relasyon. Yan ang ating aalamin mamaya lamang. Samantala, Ito namang couple room sa evacuation center sa Tabaco City bukas pa rin ngayong araw ng mga puso. Kuha tayo muna ng mga update dyan sa Bombo Radio Legazpi. Bukas para sa mayon evacuees ang couple room sa evacuation center sa Tabaco City, Albay, lalo na ngayong araw ng mga puso. Ayon kay Albay 1st District Representative Cresel Agman Luistro sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na inilalaan nila ang ganitong mga couple rooms tuwing may inililikas na mga residente upang mabigyan pa rin ng privacy ang mga mag-asawa. Aminado naman ang opisyal na marami pa rin ang nahihiyang gumamit ng naturang pasilidad, subalit wala naman umanong masama sa ganitong mga bagay bilang bahagi ng human needs. Ayon pa kay Lagman, ang araw ng mga puso ay panahon ng pagmamahalan. Subalit ang pinakamatatag umanong uri ng pagmamahal ay ang pagiging responsable at pagpaplano para sa isang relasyon. Okay. Hindi ibig sabihin na pagmamahal ay puro emosyon lang. At puso, kailangan sinasabayan natin yan ng pagpaplano, na pag-anticipate ko ano mangyayari, mga tamang choices, no? At pagiging responsable. Palagay ko yun ang mas matatag na pagmamahal.
Matatandaan na isa rin ang mambabatas sa mga nagsusulong sa lungsod ng mga programa na makakatulong sa paglaban sa teenage pregnancy simula ng alkalde pa ito sa lugar. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi. Ito si Bombo Romela Sakayan Wandasan. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information na Basta Radio Bombo. Pinoy celebrities nagsagawa naman daan ng Love Generation Concert bilang pagdiriwang ng Valentine's Day dun sa Dubai. May nakalap na impormasyon ang Bombo Radio Rojas. Nagsagawa ng Ultimate Kilig Concert of 2026 ang mga Pinoy na nasa Dubai bilang pagdiriwang ng Valentine's Day. Ayon kay Bombo, J.M. Palmares Avelino, international correspondent sa Dubai, matagumpay na naisakatuparan ang concert sa Dubai World Trade Center kung saan dinala ng powerhouse trio na sina Michael Pangilinan, Julian San Jose at Marco Rudio ang kanilang mga sikat na kanta at performances. Dumalo ang daang-daang Pinoy mula sa iba't ibang bahagi ng United Arab Emirates at nagpakita ng hindi matatawarang suporta at saya. Tampok sa programa ang mga heartwarming performances, solo acts at mga duet na ikinilig ng mga fans. Marami ang umaasang magkakaroon muli ng ganitong concert sa susunod na Valentine's Day upang muling damhin ang saya at kilig kasama ang kanilang mga paboritong artista. We celebrated the Valentine concert. It titled Love Generation Concert, the most kilig concert of 2026. It was headlining by Michael Pangilinan, Julian San Jose, and Marco Rudio. It's a well-attended concert, and it was almost sold out. And we are expecting a repeat celebration of the concert. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Bukas sa United States si President Donald Trump sa posibilidad ng pagpapalit ng regime sa Iran na tinawag niyang pinakamainam na mangyari kasabay ng pagpapadala ng ikalawang US aircraft carriers sa Middle East. Magsasagawa ng negosasyon sa Geneva sa Martes sina United States Envoy Steve Witkoff at Jared Kushner kasama ang mga kinatawan ng Iran at tagapamagitan ng Oman. Makikipagpulong rin sila sa Russia at Ukraine bilang bahagi ng United States effort sa pagtatapos ng digmaan sa Ukraine. Nagbabala naman si United States President Trump ng posibleng military strikes kung mabibigo ang negosasyon habang nanindigan ang Tehran naggaganti ito na nagpapataas ng pangamba sa mas malawak na digmaan. Layunin ng Estados Unidos na talakayin hindi lamang ang nuclear program ng Iran, kundi pati ang missile program, suporta sa mga armadong grupo at kalagayan ng mga mamamayan. At sa mga karagdagan pang balita sa ibayong dagat, nagbabala ang mga European leaders sa Munich Security Conference na wala na ang lumang world order. Ayon yan kay German leader Friedrich Merz. Isang pahayag na sanang-ayunan naman ng United States Secretary of State Marco Rubio. Ani Merz, ang kalayaan ng Europa ay hindi na garantiya sa panahon ng malalaking bansa na hindi sumusunod sa international na mga alituntunin. Binatikos niya rin ang agresyon ng Russia sa Ukraine at ang mga patakaran ng dating administrasyon ni United States President Donald Trump sa tariffs at climate change. Sang-ayon naman si Rubio na ang mundo ay pumasok sa bagong era ng geopolitics at tinukoy niya ang kahalagahan ng Europa sa Estados Unidos, pati na rin ang pangangailangang muling suriin ang papel ng bawat bansa sa global arena. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, dahil nga ngayon ay February 14, Valentine's Day. Kaya naman, alamin ho natin ang iba't ibang mga gimmick, mga aktibidad at iba pa nakakibat ho nito. Pati na yung issue ng gayuma. Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Victor Leontino. Bombo Dennis, Bombo Jai, hindi nauubra ang gayuma sa makabagong panahon ngayon. Ito ang ilang sentimiento ng ilang mga guro na nakapanayam ng Bombo Radyo kaugnay sa pagunitan ng Valentine's Day. Pero bago yan gaano nga ba karami ang single dito sa ating bansa? Sa datos ng Philippine Statistics Authority ay lumalabas na nasa 34.26 million na mga Pilipino edad 10 pataas ang hindi pa ho
nakakasal o single pa rin. Katumbas ito ng halos 4 sa bawat 10 Pilipino. Mas marami ang bilang ng mga lalaking single na pumapalo sa 18 milyon kumpara ho yan sa 15 milyon ng mga kababaihan. Pero sa kabila ng mataas na bilang na ito, naniniwala ang ilang guro na hindi gayuma ang solusyon para makahanap ng tunay na pag-ibig. Ayon kay Joaquin Emmanuel Pascoy, na single sa ngayon, hindi siya naniniwala sa bisa ng gayuma dahil pumapasok dito ang own preference ng isang tao. Aniya, nagiging epektibo ang pag-ibig kahit walang halong ritual. Narito ang bahagi ng paliwanag naman ni Joaquin Rhea April sa naturang ating pagtatanong, Bombo Dennis. Pwede ako naniniwala sa gayuma. Siguro po, hindi po siya totoong gayuma or siguro papasok dito yung own preference ng isang tao sa isang tao na gusto niya. Parang doon po yung maging effective na walang gayuma pero yung mga tao kung anong gusto nila, nakikita nila sa isang tao. As perspective naman po ng taken, for me po hindi po ako naniniwala sa gayuma because kung siya po talaga is dadating po siya in an unexpected time and at the same time po kasi sa generation po namin, mayroon na po sila tinatawag ng mga organic encounter na mga situation wherein meron po talaga tayong makikilala na isang tao in our perfect time. Hindi naman po palagi na idadaan natin sa gayuma dahil ngayon po sa generation po namin, maraming ways na po para makakilala ng iba't ibang tao through technologies po. Actually po no po, since we have our own love language, so doon po ako nag-base and our own preference. At ayon nga kay April May Suarez, mayroon tayong sarili-sariling love language at own preference. Kay Rhea naman, siya ay taken na at nasa 2 taon na ang kanilang relasyon. Naniniwala siyang darating nga ang tamang tao sa perfect time. Samantala, ibinahagi naman ni Villalobos na ang sekreto sa matatag na samahan ay ang open communication, lalo na kapag may problemang kailangang ayusin. Mag-almost 2 years na po. Ano yung sekreto para maging maganda yung bond yung mag-partner? For me po, based po dun sa relationship po namin. So, ang only, lang naman po dun, secret para magtagal po siya is open communication. So, always naman po palagi na if ever you have a problem between your partner, you need to communicate with him or her para ma-resolve po yung specific problem. At sa kabila nito ng mga pananaw nga ni Joaquin, Rhea at April, ay napag-alaman ng Bombo Radio News Team na may mangilan-ngilan pa ring nagbebenta ng gayuma sa Quiapo, Manila. Abot sa 250 pesos ang halaga ng gayuma na maring nasa anyong liquid o kaya naman ay nasa anyong medalyon. Paalala naman ng mga nasabing guro sa mga nagmamadali sa pag-ibig, matutong maghintay at kilalanin ang sarili bago pumasok sa isang relasyon. Learn how to trust din po and then wag masyadong magmata. As a single, I think you need to wait for a perfect time. Wait for that person na ma-encounter niyo po siya. We need to wait for the right time para sa specific person. Kasi kapag minamadali po natin yung isang bagay, unfortunately, syempre, may pagkakamali or hindi kaya meron tayong may mga decisions na mali na magagawa natin. So, always trust the process. Dahil araw ngayon ng mga puso, nagpaabot din ng pagbati sina Joaquin, Rhea at April. Happy Valentine's Day mga kabombo and Star Nation! Mula dito sa Dangwa sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Victor Leontino nag-uulat para sa number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo! Ayan mga kabombo at mga ka-Star Nation, patikim pa lamang huyan at marami pa ho tayong tampok may kaugnayan sa selebrasyon ng Valentine's Day. Pero bago ho tayo umusad sa iba pang malalaking balita, ay common na tayo ng mahalagang panayam sa pagkakataong ito. Kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon via Zoom ang isa ho sa mga constitutionalist, law lecturer at senior research fellow ng Ateneo Policy Center, si Attorney Michael Henry Yusinko. Pabatiin natin sa Bombo Radio Philippines or nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Magandang tanghali po sa inyo. Ayan. Check natin muna.
Okay, check muna natin yung linya ni Attorney Yusinko, mga kabombo, sapagkat importante makuna natin ho ng saloobin yung mga observers dito sa takbo ng politika sa ating bansa. Ito muna, unang-una nais ko pong maitanong, Attorney, sakayon ba kayo dun sa namumuong debate ukol sa usapin ng West Philippine Sea? Hindi kaya ito, sabi nga ng iba, baka raw maglantad pa doon sa sariling weakness o weaknesses ng ating posisyon dyan sa pinagtatulunan ng bahagi ng karagatan, kung meron man. Ano ho ang inyong pananaw? Hindi ako masaya doon sa sa mga debate, sa mga actually, Dennis, hindi nga debate na nakikita natin, bardagulan bangayan ang nakikita natin, So kasi nagpapalitan ng mga maanghang na salita ang ating mga political leaders, Syempre nakikisawsaw din yung mga opisyales ng embahada ng China sa bansa natin. So ang hindi nakakatuwa kasi unang-una, tayong mga outside observers, tayong karamihan ng Pilipino, baka maisip natin na hanggang ganito na lang ang usapin ng West Philippine Sea issue, na ang mananaig lagi is bangayan at bardagulan, hindi yung mabuting pag-uusap. So yun yung hindi nakakatuwa sa nakikita natin. Of course, yung binanggit mo na pangamba na baka lumantad or lumabas yung mga kahinaan natin. Alam mo, Bombo Dennis, obvious naman kung ano ang kahinaan natin . Hindi naman ito natatago. Ang kahinaan natin is kulang na kulang ang ating defense capability. I mean, hindi naman yan lingid sa kaalaman ng karamihan na isa tayo sa mga pinakamahinang Navy at ang ating armed forces ay talagang nahuhuli sa kakayahan ng mga ibang bansa dito sa region natin. Kaya nga meron tayong kaya nga napasa yung batas na Self-Reliant Defense Policy Law last year para magkaroon tayo ng paraan na palakasin lalo ang ating kakayahan na ipagtanggol ang ating mga karagatan, ang ating teritoryo at ang ating soberanya. Okay. Ito sa pananaw po ninyo, Attorney, angko pa rin ho ba yung lumang approach na ginagawa natin hanggang sa kasalukuyan, pero ito'y nag-umpisa dati pa, kundi ako nagkakamali, mas naging agresibo during Aquino administration at yung mga pagtugon sa usapin ng West Philippine Sea. O sa tingin ho ninyo, kailangan ng baguhin, ibahin at i-modernize kung sakasakali, Attorney? Well, ang strategy kasi natin, if I'm titignan ko lang or pakikinggan ko lang yung sinabi ng spokesperson ng Maritime Council, yung nabuong Maritime Council sa atin. Ang sabi niya, ang strategiya ng bansa natin is to resolve the issue through diplomatic channels, through diplomatic processes and protocols. Now, kung yan ang strategy natin, that is the correct strategy. So, ang kailangan lang siguro natin i-review is yung ating implementation nitong strategy na ito. Kasi gaya nga na sinabi mo, itong strategy na to ay ang nagpanimula nito si Pangulong Aquino. Tapos binago ni Pangulong Duterte, si Pangulong Duterte ang naging polisiya niya is yung tinatawag na accommodation policy, ibig sabihin sunod-sunuran lang tayo sa kung anong idikta ng China at ito'y binaliktad ulit ni Pangulong Marcos sa termino na niya at ngayon nandito na naman tayo sa pagresolba nito through diplomatic processes. So personally sa akin yun ang tama, pero ang kailangan nating tignan sa ating sarili is
kailangan kasi nasa isang pahina tayo lahat dito eh. Yung lahat tayo ay sumusunod lamang sa isang kumpas. Right? The way what's happening now is meron tayong mga opisyales sa gobyerno na sumusunod sa sarili nilang kumpas. No? Mas gusto nila makipag-bardagulan sa ambassador ng China kesa sumunod doon sa polisiya ng gobyerno natin, which is ipatupad ito through diplomacy, through smart engagements, gaya ng sinabi ng spokesperson, no? At huwag masyado dito sa tinatawag na performative rhetoric, yun yung salitang ginamit niya. So, kailangan isa ang ating kumpas dito. So dapat yung mga public officials natin na maingay, sana naman makinig sila doon sa sinasabi ng spokesperson ng National Maritime Council. I see. Bago po yung iba pang punto na nais ko pong maitanong, bigyang daan ko muna itong katanungan ni Bombo Jai Racangayo, ang akin pong co-anchor. Bombo Jai? Yes, attorney, sa kabuuan nitong Transparency Initiative ng Marcos Administration, masasabi niyo po ba o masasabi ba nating nagkaroon din ito ng breakthrough? Oh, definitely, Bombo Jaira, no? Malaking pagbabago yung from the previous administration to itong ginagawa ng Marcos administration, which is one of the guiding principles is yung transparency, no? Kasi tayo sa civil society, nalalaman natin kung ano yung mga nangyayari and nakakatugon tayo appropriately. No? So pag nakakakita tayo ng mga binobomba na mga barko natin, nalalabas natin yung mga saloobin natin. No? At yung gobyerno natin, nagkakaroon sila ng parang ng support from civil society dun sa mga ginagawa nilang pagkikilos. And also, yung civil society natin, yung mga bawat grupo, nagkakaroon din sila ng pagkakataon na magkaroon din ng pagkikilos, no? Katulad nung ating ito movement, yung mga flotilla na pumupunta dun sa Sierra Madre. So, the transparency policy is a big game changer from the past administration na gustong itago ang mga nangyayari dito sa karagatan natin. At sa ibang usapin, attorney, bilang constitutionalist, angkop lang ba ang tila pagsita ng ilang mababata sa Korte Suprema dahil sa ruling sa issue nitong impeachment? Ang pinag-uusapan mo ba yung laban kay Senate President Soto? Yung pag-cite in contempt? Kaugnay dito sa impeachment complaint against President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., attorney. Hindi ko alam kung aakyat sila sa Korte Suprema. Yun ba sinasabi mo? Yes, attorney. Hindi ko pa naririnig na meron palang mga planong ganun, ano? Pero kung meron man, I think hindi magandang idea 'yun, ano? Kung ako ang magpapayo sa kanila na dahil hindi nila nagustuhan yung desisyon ng Committee on Justice, sa Korte Suprema sila aakyat, I wouldn't advise that, no? Kasi ang gusto natin maiwasan, Bombo Jaira, is mangialam ang Korte Suprema sa mga usaping politikal. Ayaw natin yun eh. Ayaw natin ng yung tinatawag nating judicial overreach. No? Ang gusto natin, political matters remain in the political realm. So, dapat ang mga mambabatas, ang taong bayan, ang magre-resolba ng mga ganyang klaseng mga issues. No? Kasi what's involved here, yung impeachment ni Pangulo Marcos at yung eventually yung nangyari doon is really a political issue. No? It's a political matter. Now, kung iaakit mo yun sa Korte Suprema, kung ano man yung hinaing mo, that's giving the Supreme Court an opportunity, again, to
intervene in political matters under their extraordinary jurisdiction, no? Kung merong grave abuse of discretion, yun na nga ang gusto natin maiwasan, ano, para hindi nangingialam ang Korte Suprema sa mga usaping politikal. Okay, thank you so much, Attorney Bombo Dennis. Siguro magkaroon na lang tayo ng part 2 para naman dun sa iba pang mga paksa, lalo't mainit na rin itong usapin sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Maraming salamat po at happy weekend. Happy Valentine's Day na rin, Attorney. Maraming salamat din. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Attorney Michael Henry Yusinko, isang constitutionalist at law lecturer at senior research fellow ng Ateneo Policy Center ngayong tanghali dito po sa Bombo Network News. Muna tayo mga karagdagan report. Itong Land Transportation Office nagbabala na agarang ma-impound kahit yung mga ambulansya na ginagawang shuttle at yung mga kolorom at illegal carpool sa social networking sites, tinututukan din ho yan ang naturang ahensya. Alamin natin sa ulat ni Bombo Isa Cotoner. Paigtingin ng Land Transportation Office ang kampanya laban sa mga kolorom na sasakyan at mga ambulansyang ginagamit bilang pampasaherong shuttle. Ito ay matapos mahuli ng Department of Transportation Special Action Intelligence Committee for Transportation o DOTR SAIC ang isang ambulansyang dumaan sa EDSA busway sa Santolan, ngunit wala naman dalang pasyente. Sa inspeksyon, natuklasang wala itong emergency medical equipment at may mga upuan para sa pasahero. Inamin ng driver na ginagamit ito sa pagsakay ng mga nagpapa-check up kapalit ng bayad. Ayon kay Land Transportation Office Chief Marcos Lacanilaw, bawal gamitin ng ambulansya bilang shuttle service. Kapag nahulian niya mga ito na may sakay na nagbabayad, agad silang i-impound. Hihingi rin ng tulong ang ahensya sa Metropolitan Manila Development Authority upang mapigilan ang ganitong gawain. Once na may sakay siya na pasahero at nagbabayad, kolorom yun. Kasi ambulance tapos may mga upuan. Hingi rin kami ng tulong sa MMDA. Kasama naman namin din ang Highway Patrol para ma-track down itong mga ito. Kaugnay pa nito, nanawagan si Senator Panfilo Lacson ng mas mahigpit na random inspection sa mga ambulansyang gumagamit ng wangwang, lalo na tuwing rush hour upang matiyak na may tunay na emergency. Samantala sa iba pang balita, sa isinagawang one-time big-time anti-colorum operations mula Pebrero 9 hanggang 11, umabot sa 353 colorum na sasakyan ang nahuli sa buong bansa. Kabilang dito ang mga van at bus. Pinakamarami ang nahuli sa Calabarzon, sinundan ng Cagayan Valley at Northern Mindanao, habang 29 naman ang naitala sa Metro Manila. Sa kabuuang bilang, 107 na sasakyan ang pisikal na in-impound at 246 ang nasa ilalim ng technical impoundment. Kailangan magbayad ng 200,000 ng mga may-ari ng van at 1 milyon naman para sa bus upang mabawi ang kanilang sasakyan sa loob ng 6 na buwan. Kung hindi ito mababayaran, maaari itong ipa-auction. Binigyan din nila Kanilaw na delikado para sa mga pasahero ang pagsakay sa kolorum dahil walang insurance sa mga ito sakaling maaksidente. Tiniyak ng kagawaran na magpapatuloy ang operasyon laban sa mga ilegal na biyahe, kabilang ang mga nag-aalok ng bayad na carpool sa social media. Sa van, ang babayaran nila 200,000. May mga huli rin kaming bus. Ang bus 1 million. Oo. So, seryoso kasi to kasi kita nyo naman yung mga kababayan natin bumabiyahe nung nakaraang Pasko. Ngayon, darating February, merong yung panagbenga sa Baguio. So marami tayong kababayan na babiyahe. Siguraduhin nila na hindi yung kolorum yung nasasakyan nila. Kasi pag yan ay na-aksidente, walang pananagutan yung may van hindi sila matutulungan o wala man lang insurance o walang mga papeles na kaukulan para yung mga ang naiipit dito yung mga mananakal. Mula sa lungsod ng Quezon, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo.
Ang Department of Energy naman posibleng hindi na i-reconsider ang mga nakansila na kontrata ng Solar Philippines. Kuha tayo ng mga karagdagang detalye dyan sa pag-ulat ni Bombo Eman Bombase. Nanindigan si Energy Secretary Sharon Garin na hindi na babawiin ng Department of Energy ang desisyon nitong kansilahin ang mga renewable energy contracts ng kumpanya na Solar Philippines ni Batangas 1st District Representative Leandro Liviste. Ito matapos ibasura ng DOE ang halos 12,000 megawatts na halaga ng mga proyekto ng Solar Philippines Power Project Holdings Incorporated dahil sa kabiguang tuparin ang mga itinakdang energy commitments. Sa ginanap na 2026 Renewable Energy Investment Forum nitong Biyernes, binigyan diin ni Energy Secretary Sharon Garin na malabong magkaroon ng reconsideration dahil dumaan sa tamang proseso ang pag-issue ng mga notices at show cause orders sa kumpanya, ngunit wala silang natanggap na tugon. Dagdag pa ni Garin na formal nang nagpadala ng demand letter ang DOE sa kumpanya ni Liviste para sa multang nagkakahalaga ng 24 billion pesos. Ating pakinggan ang tinig ni Secretary Garin. I have all the letters that we sent that was received and all are addressed in the president of Solar Philippines, which is Congressman Liviste. It's all on record. So na-receive na rin ng office nila kasi hindi naman napalitan kung sino dapat ang mag-receive ng notification, and in their contract it's always been the president, which is Congressman Liviste. Samantala, kinumpirma naman ng sekretaryo na may isa pang hiwalay na kontrata ang Solar Philippines kung saan under review for termination ng kanilang departamento. Ipinaliwanag pa ni Garin na ang pagkansila sa mga kontrata ng Solar Philippines ay bahagi ng mas malawak na kampanya ng DOE laban sa mga non-performing developers o mga kumpanyang nagpapareserba lamang ng mga lokasyon nang wala namang aktwal na konstruksyon na ginagawa. Kaugnay niyan, ating pang pakinggan ang tinig ni DOE Secretary Sharon Garin. Wala na eh. Na-cancel na namin yung 33 plus 1, for example, which is this will be the last one. 44 kasi yung total niyan. So that means the rest he has delivered or sold. No? So 44 minus 33, that's about 11 or less. So 7 yan binenta and the rest probably has delivered the project, which are mostly rooftop solar, a small project. Sa kabuuan, umabot na sa 163 contracts ang kinansila ng DOE mula sa iba't ibang kumpanya kung saan ang Solar Philippines ang pinakamalaki kung saan naabot sa halos 64% ng lahat ng terminated projects. Layo ng crackdown na linisin ang sektor at ibigay ang mga kontrata sa mga serious investors na tunay na makapagbibigay ng kuryente sa bansa. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eman Bombase nagulat para sa number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radyo, Bombo! Dangwa Flower Market patuloy na dinadagsa ng mga mamimili para sa Valentine's Rush sa gitna ng maulang panahon. Alamin natin dyan yung mga report na tinutukan ni Bombo Betha Servito. Bombo Dennis, Bombo Jai, bagaman maulan ang panahon dito sa Dangwa Flower Market, hindi ito naging hadlang para dagsain ng mga mamimili ang kilalang flower capital ng Maynila ngayong bisperas ng Valentine's Day. Kapansin-pansin ang isang heart-shaped arc sa gitna ng Dangwa Flower Market na dinesenyohan ng mga artificial roses. Talagang kinagigiliwan ito ng mga mamimili dahil humihinto pa sila para kunan ng litrato bago bumili ng kanilang mga bulaklak. Pagdating naman sa presyohan ng mga bulaklak, ayon sa ibang flower vendors, tumaas ang presyo ng mga bulaklak simula pa noong February 12. Ayon kay Shena Dontogan, isang flower vendor, ang kanilang mga panindang bulaklak ay direkta pang nagmula sa kanilang taniman sa La Trinidad, Benguet at sa ngayon ay mabilis itong nauubos. Rosas ang pangunahing hanap ng mga mamimili. Ang red roses bundle ay nagkakahalaga ng 1,200 pesos. Ang pink roses bundle naman ay 1,000 pesos at ang white roses bundle
bundle ay tumatakbo sa 700 pesos. Sa sunflowers, 300 pesos ang small bundle at 900 pesos ang big bundle. Ang anthurium naman ay 150 pesos bawat bundle. Patok din ang artificial flower bouquet na naglalaro sa 350 hanggang 1,500 pesos. Kung nais naman ng customized bouquet, may labor fee ito na nagsisimula sa 500 pesos. Isa sa mga mamimili na ating nakausap ay ang estudyanteng si Darlen Carbajos. Sa halip na bumili ng tapos na arrangement, siya na mismo ang mag-a-arrange ng bulaklak para sa kanyang girlfriend. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Darlen Carbajos. Girlfriend ko po. These are different types of flowers, and like I will be the one who's going to make the bouquet. I feel like it's really not about the Valentine's itself, but the gesture talaga of giving the flowers. So like, if this will make her feel loved ngayon, the season of love, so I think yun yung parang essence of why I'm giving it. 2 Valentine's na, pero like 1 year pa lang kami. Bukod sa mga magkasintahan, mayroon ding bumibili para sa kanilang mga kaibigan, gaya ni Ezra Wilmot dahil nagdiriwang daw ng kaarawan ng kanyang kaibigan. Ibinahagi niya rin ang kanyang saloobin tungkol sa kahulugan ng pagtanggap ng bulaklak. Narito naman ang naging pahayag ni Ezra Wilmot. I don't want to expect. For me, receiving flowers, I think it's a very thoughtful feeling because like they thought of me in that way, or like when they saw the flowers itself, they were like, oh, this is perfect for her. Upang ma-accommodate ang dagsa ng tao ngayong araw ng mga puso, 24 oras na mananatili bukas ang karamihan sa mga flower shops dito sa Dangwa Flower Market. Kaya sa mga humahabol, siguraduhin lamang na magdala ng payong at sapat na pasensya sa gitna ng siksikan at ulan. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Betha Servito, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pa nating balita, pagkwestiyon sa pagmamay-ari ng Pilipinas sa Kalayaan Island Group ay ikinalungkot ng ilang mga dating opisyal. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Kalibo. Nakakalungkot isipin na mismong isa sa mga opisyal ng pamahalaan ang kumukwestiyon sa pagmamay-ari ng Pilipinas sa Kalayaan Island Group. Ito ay kasunod sa iminungkahi ni Senator Rodante Marcoleta na isuko na lang ang ilang bahagi ng KIG dahil sa labas naman umano ito ng EEZ. Ayon kay former Magdalo Party List Representative Gary Alejano, nagpapakita ito ng kawalan ng pag-unawa at pagpapahina sa posisyon ng Pilipinas. Nagkaroon na aniya ng extensive discussion sa naturang isyu noong panahon pa ni dating Pangulong Benigno Aquino III kung saan nabuksan ang kamalayan ng publiko sa mga isyu sa West Philippine Sea. Nakakadismaya umano na kahit walang ginagawang pagdepensa ang China, may mga mataas na opisyal na Pilipinas ang dumidepensa para sa kanila. Dagdag pa ni Alejano na hindi rin magandang isipin ang naratibong hindi na dapat makipag-away ang bansa sa China dahil mauuwi lamang ito sa gera at hindi kaya ng Pilipinas na makipaglaban. Sa katunayan, marami umanong paraan na maaaring gawin para ipaglaban ang karapatan na hindi aabot sa pakipaggera. Ang ating punto dyan ay nagkaroon naman ng extensive discussion ng issue na yan, yung panahon ni Pinoy, na ilabas sa consciousness ng taong bayan ng issue ng West Philippine Sea. At ito nga, dumating na tayo ngayon sa puntong meron ng mga leaders na nagsasalita ng pagdidepensa para sa kanila. So nakakalungkot yon. Si former Magdalo Party List Representative Gary Alejano sa kanyang naging payag. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga Kastar Nation, manatiling nakatutok sa mga kaganapan sa Luzon man, Visayas, Mindanao at maging sa ibayong dagat. Dapat updated ka. Nariyan ang ating 32 fully digitalized stations ng Bombo Radio Philippines. Pwede rin humatunghayan through Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa Visayas region, masusubaybayan ang ating mga palatuntunan. Unahin natin dyan sa Iloilo
nariyan ang Bombo Radio at Star FM Iloilo. Pero kung kayo ho ay nando naman sa bahagi ng Negros Island, nariyan naman ang Bombo Radio at Star FM Bacolod. Sa parte ng Central Visayas, Bombo Radio at Star FM Cebu. At sa lalawigan ng Capiz, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Rojas. Sa probinsya ng Aklan, Bombo Radio Kalibo. At dyan sa Eastern Visayas, Bombo Radio Tacloban. At bago tayo magtapos, narito ang ating oratio, Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Mga Kabombots Nation, ang aming pagbati sa inyong lahat ng Happy Valentine's Day. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected anytime. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa takna. Siningalaw na balik na dirigiron sa pagpanglagad sa Bombo Anay sa Udto. Sa giyapon ko po ni mo Bombo Chama Blanco Hofer. Standby sa aton sining mga kabombo sa lugang mga balita kag impormasyon. Checkero naton ang linya sa aton sa mga opta ng mga bombo reporters. May kantanan sila sining follow-up report. Subong adlaw sang Valentine's. Ang mga lodging houses, sugot yung inapatuman ang no minors allowed sa sining mga sahi isang establishmento. Si Bombo Brian Gonzales may follow-up report. Bombo Brian, sa report, please go ahead. Hugot ng ginamonitor, no, kag ginachekyara sang management, no, sang mga lodging house kag drive-in hotels. Ang ilang mga customer, no, agud wala sang minor de edad nga makasulod rin, no, kung maka-check-in na Bombo Champ sa karon nga mga tinion o kung sa karon nga petsa no February 14 sa din gina-celebra gani no sa aton mga kabombo dira nga ti naga-celebra din no sang ginatawag lang Valentine's Day no Bombo Champ sa aton nga pag-obserba no kagati paglibot na sa pipila ka mga drive-in hotels no diri sa may siyudad sing Iloilo kaya masobra 20 ni no Bombo Champ sa nanari kon
sa pila man no, ka mga distrito diri sa syudad, maobserbaran naton bala no pamutsyam nga ti magamay no kagati hindi amo nakadahog subong, hindi amo nakadamo ang mga customer no o kung naman nag-check-in sa nasambitan niya mga drive-in hotels no. Napakigangutan naton dire ang pila no sa mga katapo, mga rumboy no kagati as well as supervisor gani mismo sang mga sikat no nga drive-in hotels sa ati masami makita naton nga yara lang along the highway no pamutsam kagati accessible gate sa aton nga mga kabombo iya nga ti choice subong magpaliwaliwa kagati mag-check-in no pamutsam pero wala na to no gina-promote nga ti ang mga hindi kasado no pamutsam ang mag-engage no sa sine nga mga buluhaton iya ano pamutsam kay kita gid no gapati sa kasagrado sang sambitan iyang kasal no pamutsam kag amo man no ang aton nga mga nagabantay dira no pamutsam sa mga driving hotels nagpabutyag no napakigangutan naton diri si Mamiya no isa ka supervisor sang isa ka no dira sa may distrito sang Molo kag iya ginapahayag no pamutsam nga nagpatigayon no sang pagsinapol ang katapo no sang Task Force on Morals and Values Formation sang siyudad sang Iloilo Bombo Champ agud ipahanumdum sa ila i-relay no ang mga information nga dapat nila himuon kag dapat ipatuman sa karon nga mga tiningon sa mga nagliligan nito Bombo Champ pasulit-sulit na malangan information sa ila ang reminder no sa nasambitan iya nga departamento sa local government unit pero sa karon no hugot nila nga ginapatuman ang pagbawal no sa mga minors nga makasulod dire kagati apisar gani indi petsa 14 pamutsam pahayag nila nung ilagid nga ginasekyar ang nasambitan iya nga mga rooms no pamutsam antes magsulod gina-verify gid no kung bala legal ang edad base no sa physical appearance kagati kung nakaduda-duda no pamutsam nga kung magamay ate kung daw baby face sabi kagati mabala mo gid no ang mga physical attributes sang mga minor de edad kagati mga pamatanon pa ginapangayuan o gina-verify ginakuhaan sang ID no pero bago na ginatagaan sang information no pamutsam ka bilang pagrespeto man ngati parte o kun nabahin no sa karon nga mga tinuon sang pagcheckar kag ti ang ilaman nga mga business permit ang nakataya dire amo na nga hugot nila nga ginapatuman ang nasambitan iyang ordinansa sa karon pamutsam ngati nagabantay man no ang Task Force on Morals and Values Formation sang aton nga local government unit. Dirigla pa matiyan naton ang pahayag una no ni Mamiya no isa supervisor dra sang isa ka lodge no sa may distrito sang Molo. Check-in naton diri subong sa inyong area. Sa Subong okay lang kag daw hinagid man ang check-in sa Subong. May tiyaga pa man. Mama, ano expected naton nga badamo subong nga adlaw gid nga petsa February 14? Amo na nga hindi ta mabalaan pero kalabanan every February 14 may hinagid man ang customer. Nga mama, probably ano abing mga rason makita nato. Di kay nahuya siguro sila kay may gabantay pala. May halimbawa sa entrance pa lang may gabantay na nga daan. Di nahuya na sila magsulod kay siyempre nahuya man sila nga makita sila sige. Ma'am, regarding naman sa compliance naton sa local government unit, may inspect nga alin sa LGU na? Sa Subong wala pa pero basi karon kay every February 14 gakadto gid man na sila diri. Ga-check gid man na sila. Okay. Ma'am, when it comes sa compliance, mga minors naton bawal diri ano ginasunod gid naton? Oo, gasunod gid kami sang protocol nga bawal gid ang minors. Halimbawa, may magsulod abi nga makita sa amon diri nga mga tinawo or rumboy. Kung wala siya ID, hindi gid siya pwede kasulod. Paano ma-determine sang rumboy abi nga minor may ano gina-inspect gid na sang rumboy or ginalantaw gid specifically ang tsura abi ang height sang tawo nga masulod? Oo, ganatan-aw gina sang rumboy. Halimbawa, magsulod sila sa taxi pa lang makita gid na kung bataon sa or ano. Pag abot na sa garahe, makita gid na siya nga bataon sa or hindi. Kung once na makita nga bataon pa, ginapangayan gid na ID. Halimbawa, wala sa ID nga dala, so hindi gid siya kasulod. Ginaano nyo ma'am, ginapagwa lang like gina-report po sa barangay, wala naman?
ginapagwa na lang sir para wala na damo bala nga reklamo ano pa. Ma'am, pero sa tundring nga case of experience, mayara na kita sang mga minor nga na punggan diri nga magsulod or na balabaga na. Oo sir, mayara na damo na kalabanan nga wala sila ID. Pag nakita namon nga wala nga minors kag wala sa ID nga dala, ginapagwa gid. So ano ma'am, ready kita if ever pananglita no nga mag-inspect diri surprise inspection na be ang local government unit naton ti makasigurado kita no nga wala kita diri sang mga minors nga ginapasulod. Oh, sigurado gid kami sir, kag ready gid kami kay balaan mo adlaw-adlaw na ginaobra gina namo. Bisan Valentine's man sa or hindi, adlaw-adlaw inspect gid na kami. So bawal minor gid ma'am. Bawal gid na ugot kag bawal gid ang minor. Ma'am, naplastar sang city nga if ever abi muna mo to may mga penalidad. Aware ka mo sa ina nga mga penalty abi or Oo, gambagi na sila nga may penalty gid once na may madakpan sila na minors na gid pasulod na. Kaya muna kami, hubot man kami nga gabantay, nga bawal gid ang minors. ma'am, panawagan naton sa mga ma-check-in diri nga kung may plano pa lang iba nga mga minors diri. So hindi na magdayon kay ti amo man sa gyapon. Duwa mo na lang gid ni kung balaan niya nga may edad na siya or naka-18 na siya. Dalan lang gid sa ID para wala na damo bala nga pagwa or pamangkutahanon sa ila. Padala na lang ID para once na makita ang ID nila nga naka-18 na, pwede sila kasulod. Si Mamiya, no, isa ka supervisor dira Bumbocham sa may molo, no. Siya ka sikat niya in. Kaangot kanina pakigungutan man naton diri no si Sir Rino, no, sa man ka supervisor sa may distrito naman niya sang Arevalo. Kag ti ginasecure man nila no Bumbocham ang mga taxi ni bala no nga ti magsululod abi ko na mga tinted ang mga bintana kag ti amo man no ginapahanumduman nila nga ti magululgay lang kayang taxi driver abi ko na kaisa no Bumbocham makakarga ini sa mga minors. So gina gid nila no gina-exido kumbaga no nga ti bilang taxi driver aware man no kay ti nakataya gani ang ilang business permit dire kagati sa subong no sitwasyon mahina gid no out of 30 rooms nila sa saya duwa lang ang occupied no Bumbocham kagati amo man sa gyapon ang rason no nga nahuya po na kaisa mag-check-in kagati mas ginapili siguro no nga magpaliwaliwa sa mga plaza naton mga park no kaga kundi nga mga kalan-an Bumbocham magluwas no kung kaysa maghimo no sa mga butang ang ati mag-check-in no sa mga inns no diri sa siyudad sa Iloilo. Do nga pahayag si Sir Rino, isa ka supervisor sa may distrito sa Arevalo. Di subong aga pa may yun na niyang sa sudlanay sa Valentine kay siyempre ang ginapatuman namon nga ordinansa nga no ID kag amo na ang kumatakpan nga may minors siyempre nga amo nga business permit makasilado ti sa Tagadlaw hindi lang sa Valentine siya ginapatuman ginanamon ang amon responsibility. Sir, kamusta? Subong tinga medyo mahina subong February 14 sir. Anong mga rason na makita natin? Di siyempre dugay na nakabalo sila yang moral value yung nagabutang sa nagaposting sila sa mga gabantay gidya. So isa na sa rason sir nga doon na kuya ang customer. Oo, nauya sila. Pero sir, diri sa area naton karon abi expected naton nga madamo or amo lang gid ni. Mayara na man na pero ginasikyar gid namon yang hanggang sa nagasulod gid. Sir, kumpara naton mga regular nga bing adlaw hindi February 14 no or hindi Valentine sabi siling naton. Ano mas damo diyan naga-check-in kumpara sa subong 14? Regular niya po namon makita mo man ang amon nga mo sa nagasudlan na bala sa amon ang check-in slip namon kita. 30 paano abi ang security or paano naton ma-sure sa mga rumboy naton? Sulod na check namon ang may mga service labi lagi mga taxi. Gina-warningan na namon ng taxi once nga may dala ka mo mga minors. Hindi siyempre reklamo sila namon
Kaya siyempre, sila mismo nakabalo man na sila mo. Yung patuman nga ordinansa, ang mga taxi mismo nakabalo ng kung minor, hindi na pagpasudla. Idrak mo ng sagwa. Sir, di kong mga, abi ka dudududa, dubataon Oo, ba, abi? si ano, gidya namon, ay, gidya. Oo, pangayo, ang gidya namon. ID. Oh, ang ano ginamon ang national ID kay lagi diya makita ya kung ano gid. Oo, kinaltad sang iyang edad. So far, sir, wala pa man na siling na-encuentro kita diri nga minor do nag-attempt ba lang masulod. Miyara man pero hindi gis lagi apon ka sulod eh. Anong nobra nato, sir? Di pagwaon gid diya namon eh. Papuli. Oo, papuli gid diya. Siling nga na turnover sa barangay or na-report duway naman? Wala man. So, anong panawagan naton sa mga minor tinga do ma-attempt abi sa sininga kwan? Anong masilingta sa ilabi? Di ang ako lang ano, sa mga minors hindi na kamo maglagaw, tinira lang mo sa inyo balay. Kay ang task force taga lagaw subong base mapatawag pang ilang mga ginikanan bala. So far, sir, nakakadto na dilwatang sa task force nato. O kakadto na siya. So far okay man ang checking nila. Oo, okay man. Ano man lang. Dito sila kami, tingin naman kami. Si Sir Rino, no, supervisor dila sa may distrito naman niya sang Arevalo, Bombocham. Ang ilagli no nga mga room rates ni Bombocham sa Rizare, depende no sa lugayon sang oras kagati type sang room no Bombocham ang rate kumbaga no ang bayad kaga no gina-secure gid sa Bombocham nila nga wala nga may makalusot lahat pananglita may makalusot sa ilaman niya ang balik kagati sila man ang mamultahan no hindi lang yung multa no ang ilang business permit pwede nga makanselar tagpila ang rate Bombo Brian? Teka, nga yabi sa deluxe room no 3 hours may 300 sila kung 12 oras may aras ang 900 kung 24 hours sabi may agadlagan 1.4 no so dira naman ga range no 1,400 to 2,400 depende nino sa kalaparon sang kwarto no kung saan yang kilala ko ganito ay man niya plano mo aduga crack sa tiyang puli Come again? ang kilala ko do ay plano mag-tinerte doga kakasatya mapuli Mapuli siya. Tibla mo tos tawhayo ya. Anong kilalain sa VIP sa Deluxe? Ang sa VIP no Bombocham pa ko ng taon naton ang iya sininga kalaparon medyo mas lapad-lapad no Bombocham mas komportable niya rabing room no ang Combla no Bombocham sa katre hindi mo nakadamol pero kung sa VIP kaya ti madamol-damol siguro ang foam mas lamig niya ang aircon kagati may mga gulo gamit sablang bala naman no sang mga masamig diyan no nga nag-check indra no Bombocham may mga lover seat na yung mga ginatawag nila. No to hindi kay kuno pamilyar mo. Ti dapat mabalaan mo ini Bombo Brian. I-research ka lang Oo, parang ti ma-share tabla in aid of reporting and commentary. Sabagay. So far no, amoy na Bombocham. Ang ginapakita tani subong sa Ribalodang Moonlight Lodge amo ning may infrared ang flash. Kamagyan Bombocham. Amo ning may infrared ang flash sa ila sini nga bathroom. Oo. May infrared gid man. Ma-detect niya no. Hindi siya manual no Bombocham. Kagado ang dira na kuno sa Rivalo na Bombo Brian ang kwarto nila magsaka ato sa babaw kulang na lang kuno ya kulang na lang ya LPG ni blaka gas range pwede ka na to kadigamo dayon sa babaw ate do kwan sagli do balay na gid siya oo ay si ido way ta nakagina makita to ti base sa sunod sudlon mo gito para nga makita mo.
In aid of reporting Gani, Para gani, ma-misinterpret sa mga kabumbo tao. Si Engineer Jan Dave ganini ga yom-yom mo do laban-laban sini in aid of transition of loops ipakita yun kung ano itong mga miyara to. Iba si may plano sa mga proceeding sa karon. Anak, ano na gani? Amo na gani ang bago in aid of transition of loops. Engineer Jan Dave nga binata. Oo. Ate Mayo, geda. Oo. Sa 30 ka kwarto, pila pa lang okupado, Bombo Brian, ang balmo, duwa ka gina? Duwa, no? Oo, duwa bombo champ. Sus malaka-laka, gidman. Anyway, amo na lang lang ati ang Valentine's Day. Hindi lang niya kay para sa pagsabat sa tawhanon nga kinahanglanon in terms of isa kinahanglan sang tawo nga sa pagpabutsyag sa kung ano kainit sa iya sini nga palanga or paghigugmana isang duwa ka individual lalaki kag babaye. Ang Valentine's Day, it's all about spreading sang love kuno mo. Pwede ka man gani ka-greet sa Valentine's Day o kung makahatag sang kung any no nga kung ano man dira iya luyag mo ipabutsyag. Hindi lang kay sa mga kasubong sinibla Bombo Brian amo man sina siguro ngati ang anticipation sa kadamaan mag Valentine's Day motel, lodging houses or whatsoever, pero napamatud-an man kag sandig man sa aton sini nga pagalibot nga ini maginamo sina ang ginapasulabi subong sang mga taga-syudad sang Iloilo. Na highlight lang kay siyempre, ginapasiguro man sa Task Force on Moral and Values Formation ang ordinansa nga dapat i-enforce nila kang ginapatuman, Gid Bombo Brian. Yes, turag din na bombo champ kag may kang kanan na bantayan lang report ni bombo champ kay ti madamo man nagapanakal no sang bulak no kag ti mga pangregalo rather no nga mag-check in abi sa mga inspiration sa syudad sang Iloilo. Bombo champ. All right. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Brian Gonzalez sa imo sini iyang report. So muna, nagapatod gid lamang ati lain niya sa karon ang mas ginahatagan sang importansya in terms of celebrating Valentine's Day. No, sang sa kalabanan sini iyang paminsaron ngati basta amo ganini baw puno naman lodging house baw puno naman ang motel baw amo naman sina mo sadto no hindi na kaya mo sina mas ginapasulabi na karon niya ang matutuod gid sini nga meaning sang Valentine's Day sa aton sini karon niya nga mga kabumbo ti kaya mo na gani ang bansang iban sinya ti kung saan pa bla nagahatag lang niya duag ang selebrasyon mo pero kung napalangga mo isa iya ka tawo hindi lamang kay sabahin sa pagigugma kung palangga mo dira ang imo sini iyang bata utod no pwede mo gid mapabatsyag sa ila no ang nasabitan sini nga pagpalangga sa tagsa ka matag adlaw kag ma-highlight mo lang madugangan pang inang highlight sa imo sini nga pagpabutsyag sa palangga sa imo sini iyang pamilya or sa imo sini kagugma sa tagsa ka Valentine's Day no sa aton sini nga mga kabumbo ginagambal man sila gani nga mayara sa paghatag sa mga regalo bulak so on and so forth no ti hibalon ta kay as per information daw kasubong nagmalahal ang baligyanay isang bulak kay kalabanan kuno nga stocks nga ginabaligya diri sa syudad sa Iloilo imported na. Aba, Bombo Jomar sa report, please go ahead. Matamat na no na gada mo ang baklanay sang bulak diri karon sa syudad sa Iloilo kadungan sining Valentine's Day celebration na Bombo Champ na isa diri sa gin-check naton ang area diri karon sa malapit sa Iloilo Central Market sa aton sining mga kabumbo no may mga pila na diri gani nga nag-reserve no sang ila sining order kay iban mga duty pa mo no after lang kuno nila mag out amo nang pag kuha nila no Bombo Champ so
based diri sa ton sa ding pangusisa, no, tinagaplop mangkot kita kon kamusta ang baligyanay, no. Isa diri si Ma'am Novi Alaban, old vendor sa una sa Waipanim kayo Central Market sa maning nagabaligya sang bulak sa sulod sang merkado. Ti suno sa tungdan, medyo limitado subong ang supply sang lokal sini nga mga bulak kay usually plus ni halin sa bagyo mo. Bombochamp, no, ang mga bulak nga ginadala diri sa may syudad sang Iloilo. Ti kay kumong nagdulungan damo iya sang order diri sa lokal, so nagkulang. So iban sini suno sa natungdan, dito sila nagakuha sa luwas sang pungsod, no, subot silingon gina-import pa diri sa bahin karon sang syudad sang Iloilo, no, sa aton sa karon nga mga kabumbote kay ang iban sini bangod nga imported, gina-travel pa after plano, so may pagsaka, no, siya sining presyo, no, hindi lang man siya isa kundi may mga upod siya nga doon nagatingob sila order para hindi man mabugat, pero may diferensya gid ang presyohan ay kung ipanggid diri sa lokal sa Bagyo, kung ipanggid dito sa luwas sang pungsod kay kalabanan sa ni halin China, may amo nang natawag nilang China rose, no, may Korean rose, may Thailand Bombochamp, pero kung amo sini ko lang tawon naton ang ila sining ginhalinan duay man gid pinagkalain no, sa mga rosas naton diri sa syudad sang Iloilo, no, ang ginabaligya diri Bombochamp, duplo pareho malang ang itsurang kinalain na siguro ang yasi nga ngalan ngati didto ya sa luwas ang pungsod naghalin, no, kay kita ti may rose man kita dring pula ti mo nang basic abi ti may pula man to sa China mo nang gina deliver man diri sa may pungsod Pilipinas. May rose man gani sa niway. Ha? May rose man sa niway. At siyempre. Oh. May rose, no? Sa aton sa nga mga kabombo, may didtong dohalin to sa China, do naga-combine ang color, no? Subot silingon may pula, may pink, no? Tapos may ara nga do violet, do gaagaws violet la, do tingob sila sa isa ka bilog nga rosas. Bombotsan do gin-combine ang mga color, no? Sa aton sa nga mga kabombo, pero do ligad may ara man ang gina-provide ang Bagyo mo, no, nga mga rosas, no, mo nang pila sini ka mga maobserbaran naton. So nung pinagkalain lang gid damo ning presyohanay kay sunod diri kay Ma'am Nobi, ang presyohanay subong may pinagbago, no. Ang sanguna kuno ang isa ka bouquet nga ni nagabalor 1,000 pesos. Subong ang 1,000 pesos mo tunga na lang, no. Bumbutsam to nga kabuke bangod nga sa sining limited sining supply kaghalin pa si iban sining pungsod, tibot silingon may ano na sila, no, may gindugang na ito na nagmahal-mahal ang ila sining bakal kay ti dito pahalin sa luwas sang pungsod Bumbutsam. Pero kung gusto sing iban nga do medyo barato ang 1,000 pesos ti kun way ka trabaho mo sakit-sakit naman na, no, may ara makasarangan no, mabakal mo sang tag 300 kay Ma'am Nobi nga baligya mo ng pinakadubo ya 300 kang pinakamahal 300 pesos sining bouquet, no. Ang sa 3,000 pesos sining bouquet lain-lain na ni may sunflower, tapos ang palibot niya may rose nga may nagapalibot sining rosas, Bombochamp, tapos may mga iban pagid sini nga bulak amo na ngati sa 300 akon sa 3,000 pesos mo, no, do hindi ka naman mangilin bangod sa kanami sa pag-set up sa ton sini nga mga kabombo. Ang 300 amo ning single rose nga na-mention ta kinang isa lang kabilog pero ang color ya sa petal siya lain-lain, na do ka colorful ang tawon. Kun do medyo masakit-sakit ang 300 pesos, may ara sang tag 100 pesos. Bombochamp, isa lang ka stem, tapos ang bulak abi isa rosas. ka stem, ano ni siya, short stem or long stem? Long stem. Long stem na ni. No? Long stem ni siya. Bombochamp, tapos hindi man siya mag dali-dali lumpaw, no, kay
sunod to sa mga vendor, ang iban abi kuno gareklamo pag-abot sa balay do galumpaw bla. No, do galaya ting ining mga bulak kay do may ginabutang sila nga sa tubig bla do may nasamo sila ni. Amo ni kuno nga kon pagbakal mo, abot po sa balay makalawig pa kuno isak semana mo. No, antes maglaya ang bulak basta blubason mo lang kuno kado may no sprinkle bla, no, do na spray ni, sprayhan mo lang ang yasining ang yasining nga bulak para doon di siya malumpaw kag maglawig sang isa ka simana, no? Tiyan mo nang magaranti sang mga vendor nga ti magluwas nga do medyo may presyo gid man pero ti maka makagaranti ka sang imo sa dingin bakal nga hindi dali-dali malumpaw kag malawig-lawig man no? Ang yasining nga tiner bumbutsam sa ining mga sahi sinisang bulak. Aribla no si Ma'am Nobi ang natakigungutan naton diri si Ma'am Nobi Alaban ang flower vendors ang may interview sa Bombo Radio. Dayon. Kumpara sa nagligad be? Sang naliga, napigado dito. Bali subong do mayo-mayo. So bali ano man do medyo nagbarato bligyan nyo ano, way man. Mahal gani kay mga imported mga bulak na muna ba? Kalabana no? Din halin. May China rose, may Korean rose, may Thailand, amoy. Ay, see. Diba local man. Usually local bagyo no? Oo. So bali pilang gin mahal sinaw kung nagsaka-saka siya. Ang bouquet mo be? Siyempre sa una, ang 1 dozen is 1,000. Subong, ang half dozen is 1,000. Ay, pilo. Yes sir, sobra pagani. Ano do may supply ka lokal na ton nga bulak? May araman pero galing kay advance bala nila ginakat bala sir dayon pag-abot sa amon gakalatak-tak na. So bali anong pamahal sina do shipping niya no? Sa settings man kag ang capital namon mahal gid man sir. Depende pa kay mga imported nga bulak. Pero in terms sa kadamon sa tawo dumito damon na no? Okay naman sir. So para okay man kuha kadamon na. Okay. So bali may chance ba ni magtaka magnubo ano? Okay lang padayon ang mga gyapon. Di man gyapon. Ang pinakanubo mo pila? Kana nubo namon may kun mga hindi lang roses, kun 1 pieces lang. Parehas ini, wala sir. Ay, pila na sa? Ini siya is 300. 300? Yes. Okay. Sa kabilo galing kay Pili. Ay, okay. Sige. Ang pinakamahal yung pila gani? Pinakamahal namon is 3,000 to 3,000, no? Mga kalawig niya dama dunot dam o malaya dam? Dugay man gawas so kay basta pag ulang bulak. Nagbakod ni siya. May mana? Mama. Okay. Pero may mga order ka man nga reserve duro man. Okay. Sige. Ang supply nyo kamusta damo ba subong? Wala lang ko kabalo. Kay gina-control man namon order. Wala pa yung damo. At sige. Si Ma'am Nobi Alaban ang flower vendor diri sa area sang Rizal, Corner Rizal, Isnard Street, City Proper, Bambutsap. Di magluwas sa mga flower, damo maglinis sa mga bouquet. May ato gani kita tato do mga chocolates bla. Ginahimo sa nga bouquet tapos may lain-lain kay may pwede mo pa ma-customize nimo. No, may to gani nga kagi gani kuno nga nagpahimo mani bouquet Bambutsam. Okay. Pero hindi niya abi kay ban kuno play money pero tuod gani ning kwarta nga ginahimo nilang bouquet. Depende sa budget mo kung 1,000 mo lang do klain man guro no nga 1,000 lang bouquet pero pwede man guro himuon mo ya 20 pakambyuhan mo no para do mahimo sa muad bla do dami lang tawon pero kalabanan siya na kuno di magnubo 5,000 pasaka no mo nang ginahimo nila kalabanan sining money bouquet no Bambutsam ti suno kay Ma'am Nobito ang iban kuno ti kun nagatrabaho sa mga opisina bla no do mo na ginang kuno kalabanan tapos ginapa-deliver la nila sa mga rider no mo nasubong ang iban mo kuno nahuya kabe kag do gapulplang luyag kaplang no tiyan mo na iban ginadaho la sa mga rider tapos iban sini kuno na huya pag hindi na anonymous ng abi no mga secret admirer tiyan mo nang iban kalabanan sini nga ginahimo Bambutsam sa tion niya sang Valentine's Day pero sa Baklanay suno kay Ma'am Nobi do mayo-mayo pagani subong no kun ipanggil sa nagligad sining tuig
in terms karon sa Baclanay pisar nga ti medyo saka ang presyo sini kung ipanggid sang nagligad sini nga tuig Bombo Champ. So magluwas sini na tigayon ta dire mapakigangutan ang pila ka mga pumuloyo sa syudad no sa sa ila sini karon nga reaksyon naman kung paano nila nga i-celebrate no ang Valentine's Day subong sini karon nga adlaw no. Kag anong mas pilion nila bulak, bugas o kun kwarta? Bulak or bugas no ti sunod diri kay Sir Rodrigo Butiga ang isa diri ka pumuluyo diri na pagkingutan naton tigin pamangkot bugas gid kuno iya Bombo Champ. No kay man tika nga siya basta kung may mga saragudon ti unahon gid kuno anay ang pamilya no. Kung ibanggid sa bulak mayo man kuno kun may ara sang bulak galing pila na kuno ko Valentine's do ay man gani sang muna no. Ang iya lang man kung may ara gid man ti mas mayo kuno ang bugas kung ipanggid ya sa bulak kag lakip man ti kangay siya nagabiyahe gadaan kada hapon dapat may ara gid sang income no hindi gid mag absent kaway sang dala sini nga bugas kag suludanon sa sulod sang ila sini nga puluyan. Do normal dam lang kuno sa iya ang Valentine's Day kangay sini sa iya nga ti may trabaho no ti focus na sa anay kag ang mga bulubanding ti sa sulod na lang kuno sa balay anay no. Ari blas si Sir Rodrigo sang ma-interview sa Bombo Radio. Ang muna ta sa balay gahulat kung anong iduhol ko sa mga kalanoon sa balay. Balay no. Oo. Kung kada Valentine's Day gano gagwagi ka mo ga bulubanding? Wala gid kay wala way time kay siyempre pigado mo wala pundong nga mag-standby ka nga para maglagaw-lagaw kami mga kabataan kag akong asawa. Sa balay lang tapos ako gapangita di sa kalsada nga makapasero para makabakal sa amon nga panimalay nga gastuson. Bali may pa salgodon? May salgodon pa ang mga kabataan kay wala man mga obra. Kung makahatag sila mayo man kung wala okay man lang kay ako man ang padre di pamilya sa balay mga pangabuhi sa akon ang ini sa ligan amo lang na ikaw man koton bugas or tsokolate bulak kung sa akon bugas siguro kay para makatibas ti bawas man ko kay adlaw-adlaw daan pila akong bugas nga daan 130 palagson palagson dason way labot pa sa mga pichip mga sudan o mga bakal patubig dason rintuon pa ko sa akong ginadala sang pangita sang kwarta sa dalanon amula na akong Samtang suno kay Margarita Cantor Bombo Champ sa pagkingutan man naton suno sa iya bugas kay bala mo kun bulak kuno malaya malang no kun amo na ang ihatag siya sa subong sining Valentine's Day tikon bugas damo pa kuno sang gamitan nila na no lawig pang may nadlaw nga makaon kag mabusog no ang pamilya kun bugas kun ipanggid karon sa bulak. Ari pala si Ma'am Margarita sang ma-interview naman sa Bombo Radio. Subong Valentine's? Sa mga Valentine's gusto ko ya bugas kay ang bulak malaya na iya. Bugasaw? Bugas matigang mo na mapakaon pa sa kabataan mo sa kay imo pamilya. Okay. So bali ligad nga Valentine's anong nabaton mo? Ang nabaton ko. Away ko nabaton. Why? Subong. Subong why ang gapon. Yum na lang kuno anay kay why man sa may mahimo kun why hindi pa naman pilit mo no ang importante mo lang kuno nga tinagahang panay sa sulod sang panimalay gahang panay kamo sang imo sining partner Bombo Champ no sa tion niya sang Valentine's Day. May pila gani kita kinaka-proof mangkot mga random bla no pila ka mga nakatlakat diri sa syudad no sang Iloilo. Ang ila kuno yan nabantayan hindi pizza 14. Ano? Ang pizza 15 kag 30. Pizza 15 kay te ano gani na? At sweldo. Diyan mo na kuno ila no. Bombo Champ pero kun lang tawon ta lain man no ang sentimento sang tagsa-tagsa sa sining mga pag-interpret nila no appreciate nila sa sining
Valentine's Day. Kung mga hubin-hubin, ti kun iban sila nga mga kabataan, ti siyempre nalamian sa mga kabaton sa Bulak. Na, kay na to, dumara na ganing sa ICPO, panagtag mas la Bulak mo. No? At mayo man na, kahit least makita mo lang mismo ang kapulisan, sila yan nagpalapit sa Pumuloyo sa tiyon niya mismo sa Valentine's Day Bombo Champ. Alright. Ang mga koturan di, iban, kwarta kag bugas, gid. Bugas, kay Spinem Gurisita, peace of mind. O kanami, no? Basi damo sila yung bugas eh. Werte, no? Bumbo Jumar mo na mga payag di sa mga kabumbo na to, no? November na mo naman kuno ni magbalata. Ating iban practical kuno no? Subong sinikaron nga panahon pero ti kun may araman niya nga gambal nga kun way man bula, kun way man bugas, way man problema. Importante mayo lawas. Importante mayo lawas kag gang panay Insakto gid. Bombo Champ budlay nakrukon basi pagabot la kag magbinay saibla. No, tiyan mo na kunong isa sa mga importante man sa sining pag-celebrate mismo karon sang Valentine's Day Bombo Champ. All right. And this is Bombo Jomar Consumo Villa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Jomar Villa sa imo siniiyang follow-up report. Pagbalik na to na banwa dugang pagin sining mga balita, gaga impormasyon, check naman ang latest to sa overseas Filipino worker dito iya sa may Kuwait. Ang iya sining pamilya nagpasalamat gid sa development sa kaimtangan sa ilang sining himata. Kagiban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita kag impormasyon diri sa ton sining pagpangalagan. Latest man sa sining bala niya naging pribado sini iyang hilikoton tung sa tupad balay nila. Ginlingling yaya nangakig karon to binuno pilas gid sa butko na agom sang biktima. Balikan ta mga talagkuan pang mga balita kag impormasyon diri sa ton sining pagpangalagan pagkatapos gilamang sa pila ka importante nga mga panumdom. Ang paghambalan, apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kun iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Plaswala de Iloilo Billboard of Activities for February 8 to 14, 2026. February 14 is Valentine's Day. Celebrate this occasion at Plaswala de Iloilo kag samtang kamo naga-enjoy sang inyong dinner. Si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda will serenade you with a great selection of songs sa concert at the Plaza. Valentine's Day edition, mangininyo. Umpisa alas 6 sa gabi sa Pebrero 14, Sabado. Sa tion sa musical show, 20 ka mga matahom nga Plaswala de Iloilo, Valentine's edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plaswala de Iloilo. Sa February 15, Domingo, ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon niya nga tandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plaswala de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community
and a progressive country in 2026. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga taga The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Iloilo, Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligan sa takna sininga sa launa. Balingta diri sa pagpangalagad sang Bomboanay Sudto sa gyapon ko po ni Bombo Chama Blanco Hoover. Standby sa aton sining mga kabomboy. Check naman naton balita with the Bombo Paulina Piliora. Pamilya sa overseas Filipino worker nga napriso sa Kuwait nagpasalamat sa development sa kaimtangan sa ila sining himata. Ara na tong latest mo, ara na to siya sa may deportation area. So dako ang tsansa sining nga makapauli na ini siya banwa. No, diri man sa pungsod na Pilipinas, particularly sa banwa iya sang San Rafael kaya dito ning iya sining mga himata, no? Dito ni sila nagapuyo sa aton man sini karon nga sandig sa aton sini karon nga pang husisa. 45 minutes nakaligad sa takna sining launa. Standby, check taton si Bombo Pauline Piliora. Bombo Pau sa report na, please go ahead. Nagpasalamat Dre Bomba Cham ang pamilya sang OFW nga napriso sa pungsod sang Kuwait matapos diri ang development no sang kahimtangan diri sa nga ilaman nga himata pinaagi man diri sa Iloilo Provincial Government. Pahayag diri ni kilala din ang OFW kasi Marie Chris Lapatero sa Katin, residente diri sa poblasyon San Rafael, Iloilo. Kag 13 na katuig nag-uubra bilang domestic helper sa luwad sang pungsod sa isa lang diri kaamo Bomba Chama. Dumduman no last time natigayon diri naton ma-interview ang Public Employment Services Office o kun ang PESO sa probinsya sang Iloilo pinaagi diri kay Dr. Cynthia Dario kag ara na ini sa may deportation area kag may ginahulat na lang diri nga isa ka pirma agud man nga matigayon nga ma-deport ini padulong diri sa aton nga pungsod. Kag pahayag diri sa nga utod nga ari diri sa pungsod da Pilipinas diri sa aton man sa Iloilo nga si Maeba Lapatero iya diri ginpahayag nga nalipay ini sila sa nanging development diri nga ara na no sa deportation area diri iya man nga utod apang may ara sa gihapon sa nga pagkabalaka bangod kay luyag nila no nga makita gid ang iya nga utod apan diri nga makaabot diri sa ilaman nga puloy-an pahayag diri niya Bomba Cham asa subong wala pa ini siya sa nga komunikasyon no kun wala pa diri siya personal nga na istorya although nga may assurance man sa bahin diri sa aton nga mga government offices or government agencies kaparehas diri sa nga OWA DMW kag sa nga PESO nga ara naman ini siya sa maayo nga kahimtangan or safe naman ini siya o galing ang syempre ang makapatawhay diri no sa Balachagon man sa pamilya is nga makita diri nila personal ang ila diri nga himata nga ara na mismo sa ilang nga tupad and ginpahayag man diri Bomba Cham nga ang amo sa nga ining OFW padayon man or continuously man nga naga-communicate diri sa may pungsod man sa Pilipinas sa iya diri or sa iya nga utod no dito sa Hong Kong kay isa lang kun ang istorya niya bangod man kay tido para wala na balasan nga confusion kag isa lang din communication and gina-coordinate lang diri sa ila so probably siya ni ang mabakal sa nga ticket niya padulong man diri sa pungsod Pilipinas up until magapuli ini siya and then nang iya diri nga gamit no siya man ni ang mahikotara
nga ipadala diri kay mga nabilin ba dito nga mga kagamitan sa iyang puloy-an sa bahin man sa nga Kuwait, kag siya na lang niining mapadala. Mas maayo ko no tani nga unahon na lang inino nga mapadala mo diri sa pungsod Pilipinas, agud nga makatiming man nga makapuli, kag ang ginakulbaan lang nila sumong is basi magadungan man diri sa Ramadan. Apag nagapasalamat sila no bisan pa paano ba mo siya nga may mga amon na ini nga development sa ilaman nga utod madumduman diri no nga sa Enero 26 na priso ini or na detain ini ang OFW kaupod diri iyaman nga amo bangod nga nagapahayag no nga nagaluto-luto ini or may ara abis nga kalanan kag naga-cater no ining amo sa nga OFW do sa sulod pa lang sa duwa ka tuig kag wala ini sa nagakaigo nga permit kag nakabutang do part-time mag-cook ini siya. So hindi ini pwede or hindi ini mahimo sa bahin man sa nga Kuwait kay daw nagalapas ini sa ilaman nga labor law. Kag mas maayo no nga nakauna niya nga nakagwa ang iya diri nga amo mangugiti dito na siya nagapuyo or citizen ini siya sang Kuwait kag medyo stricto no based man diri sa pagpalabot sang aton man diri nga mga kauturan nga OFW sa bahin man sa Kuwait. Pabati bala naton ang aton nga interview kay Maeba Lapatero, ang utod diri ni Maricris Lapatero, OFW nga napriso sa bahin sang Kuwait. Siyang malipay kami nga nabala na po ka safe na ito, okay lang siya, madali na lang sa mga bakapunin. Subong ma'am. Basta subong ma'am, wala pagyapon kami nakakommunicate sa akon niya utod, kay wala kami contact sa iya ma'am. May pagkabalaka pa sa inyo ma'am? Kay syempre hindi pa naman sure kung saan ulit siya exactly nga mabuli ma'am. Oo ma'am, nagayo man siya, pasensya ma'am, nang magambal man siya nga mga gamit sa akon utod iya man padala kag siya na bahala mamabayad sa cargo kung ano gani ma'am sa ngambal niya na padala niya na ganito no ang mga gamit sa akon utod kay hindi na siya gusto nga magulat pa nga makapuli danay akon utod antes niya ipadala daw nakakontak na siya dito sa akon ni na blues nga ipadala na niya. Ang plano nyo dira ma'am kay hindi na sa makabalik sa Kuwait in kaso magpasimpalad pa siya ma'am sa iban nga pungsod mapatukod pa kamo anong istoryahanay niyo ma'am? Depende na sa akon utod ma'am, syempre kinanglan pa man niya nga may pamilya man siya mo may bata siya nga kinanglan niya ispilahon, so sa iya na naiyak gusto pa niya yang magbalik sa abroad pero hindi pa kami sure gid niya nang maano na gid siya bala nga ari na gid siya diri sa amon makita namon siya nga okay siya safe siya. Pambatsam si Maeba Lapatero utod ni Maricris Lapatero sa Katino OFW nga napriso dito sa bahin man sa Kuwait. So padayon no ang coordination diri kag hopefully mapadasig ina siya since nga coordinated na niya sang aton man nga national or aton nga government agencies since man no nga centralized abi ining information sang OWA kag DMW so nagaagi gid dito sa central office but then amon ang pinakaulihi man no nga update kag nagasalig man diri ang pamilya ni OFW bungod nga napasaka naman diri sa babaw pinaagi man diri sa aton sa Bombo Radio Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitrijo Piliora and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Paulina Piliora sa imo siniiyang follow-up report. So good news para sa pamilya, importante nga makapauli na diri ining overseas Filipino worker. No, para nga ti makaupod man nila sa ila sining iyang sa makaupod man sa niya ang iya sining pamilya. No, sa aton sining karon niya mga kabombo. 52 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Diri man sa aton sining pagpangalagad standby no kay magatsikar makita sa latest nga mga information kay as of kagina sa aga sa pagkabalo naton do dito naguna ang team ni Mr. Nestor Canong sa area sa may distrito sa Revalo. No, tihibalo naton what's the latest kag sa diin bala sala nakalabot sa karon sa ilaman sini iyang pagpatigayon sa pagpangsikyar sa compliance sa tagsa sini ka mga lodging houses, subong man hotels, no nga no minors allowed gid. No, sa linya naton si Mr. Nestor Canong ang head sa Task Force on Moral and Values Formation. Sir Nestor, si Bombo Cham, live ikaw karon sa Bombo Anay sa Udto. Good afternoon.
Mayong hapon, Bombocham, mayong hapon sa tigpalamati sang Bumbanay sa Odto, over Bombo Radio. Alright, Sir Nestor, kumusta? Nalibot na bala nato ng tanan sining mga lodging houses, motels, kag may ara bala sang assurance from different management nga no minors allowed gid this time, and hindi lang this time kundi sa tagsana nila kapag operate sa tagsa kamatang adlaw man. Kaina pa, antes kita kaina ka labuot mga alas 12 in punto gid. Naubos na ton ang halos 24 na ton. Ka mga tawag naton sila mga accommodation establishments, ang aton nga mga lodging houses, inns, aton nga mga pensions, including sa mga beach resorts, ka mga drive-in motels naton diri sa siyudad sa Iloilo. In fact, ari kita subong din na sa distrito sa Arevalo kay Bombocham, bala mo naman ari diri ang halos 12 ka aton gid mga balay palahuwayan. Nagdaring amon nga ginalibot-libot subong ginasibaw-sibaw para mapasiguro lang until now sa gyapon malinong matauhay ang mga ilang occupancy rate daw nubo pa gyapon Bombocham kag ang aton lang na pasalamatan nga padayon nga gina-stricto gid sang aton nga mga tag-iya sang mga sini nga mga establishmento ay labi na gid ang aton nga mga barangay officials ari subong nagalibot-libot kag ang mga volunteer groups naton, community watch groups, sa atong mga pribado, kag mga volunteer groups nga pumuluyo mismo sa ang doog nga nagabuligid sa aton. Nga papatuman sa atong ordinansa angot sa pagproteher sa aton nga minor de edad nga hindi lang makapatupling o kumagtalang sa sindi nga mga lugar Bombocham. Any reports nga may ara sang need nga i-rescue nga mga minor or kung ano man sini nga paglapas sa ginapatuman naton nga ordinansa, Sir Nestor, as of this time? Kaina do mga 1:30 nagligad nagumpusogod na report kay ambako sa mga kaupdanan naton sa aton nga mga grupo nga nagatimbang nga nagabulig sa aton sa bilog nga syudad sa mga naka-detail kag ang aton nga mga gin-assign dira kag ang mga naka-incognito nga mga kaupdanan naton nagatag na sa ilang mga progress report sa ilang na obserbaran. Dire mismo sa Arevalo may isa nga nakatag sang report nga sang aga pa kay na mga alas 7 o sa sobra lang. Nakagwa lang aton nga mga teams nga nagalantaw kag naga-inspection randomly sang ila diri nga mga establishmento. May nag-attempt nga isa ka minor de edad nga bata, mga 15 anyos, nagtilaw sulod ang iyang partner nga boy ato sa beach area nagapahunay-hunay gawlat pa siguro sang text sa iya nga okay na pero dito pa lang sa aton da nga counter kay ara dira ang nagabantay naton kalabanan da mga nanay nga nagabantay nga mga counter sa desk naton da ginsita gilayon kay bangod sang itsura niya da makaduluda ambal na gani sa ilang mga feedback sa aton dotuman gid kalinghod sir ang nagkadto diri. That's why ginsita nila kag immediately kinulbaan ng lapsi kuno kag sang uli sa sagad na interogar kay nga ato mga kapdanan ato sa piyak nga side naga-sekyar man sang iban nga sululod pero nag-ako ang bata nga minor de edad siya 15 anyos kag sa gilayon gintabog sang gabantay sa iya at the same time ginpagwa sa gate pa lang kagway na ginpasulod liwat kag ato gali sa sagwa nagahulat na ang iyang partner nga lalaki nga tani ma-testing man kung maka tilaw ang maka sneak in sa sini nga doog. So sa report sa aton kay sa tupad nila wait nakabalo abin nila guro kung tambay man nga nagaluto-luto sang barbecue sa kilid wait nakabalo incognito aton to mga kaupdanan nga dira man naga patupatupling pag nabatian ng ila pag naisay sang iya partner nga bata. So nagsukna siyang bata, in fact nakuha ang dialogue, doon na record siya pagani Bombocham nga ginsuknaan sa iyang amiga nga te nang balantay ka nga hindi gid pwede di mo kay bantay sarado na di ang ini nga mga doog diri nga nagpili-pili silang tawa do nahuyan ko to ya sa counter kay na balaan nga minor de edad ko. Tinagbaisay sila kuno ti ginako uman niya ti ginako kun lang kay kanulbaan ko ti amo to nga na bulabog kag gintabog sa aton to nga mga kaupdanan nga ara dira nga mga nanay man nga naga-atagid sang proteksyon nga waay gid sang bata nga makasulod
sa sini nga mga duog Bumbucham. Ang lalaki minor man, Sir Nestor? Hindi, legal age. Amo tangay tutani ang nami gid galing kay may motor gali siguro sagwa. Immediately contact naton iba naton nga kapdanan sa palibot kay mga 12 di kabilog Bumbucham ang ari diri nga mga establishmento mo. So disperse sila individually gin pang isa-isa gid nila ka lantaw. At the same time ang maton mga volunteer groups nagatag man sa report sa ila naghingagaw kadto sa area kung maabtan pa. Pero why na, nakahingagaw na palagyo sa motorya atong upod yang lalaki nga tani manghimulos gid sang sitwasyon sini nga tinion sa pag-atong sa ulog sa aton nga Valentine's Day Bumbucham. Ti tani ang lalaki amo tong nag front sa desk or nagpadulong sa desk kag siya to nag-check-in gamit pang babae kay minor nga nanto, sir? Amo to kanay kay balaan gid siguro mo. Nga ang manjapon kung sumulod man siya, ati laban-laban di to lang layo taguon sa bulsa yang upod siya nga minor kay tuman ka strikto. Kalabanan subo nga nagapwesto sa aton nga mga check-in counters amo Bumbucham tag-iyagid sa mga establishmento. Amo na ang isa nga why naton ginsugid nagligad sang katag kita sang aton nga mga info campaign pa. Kaya sila nagatag sa ilang commitment sa aton. Yes. Kami gid sir na mabantay para sigurado gid nga waay na sa makalusot nga mga kilala sa amon mga rumboy, kilala sa amon din nga mga timbang kung sino man di kay base tilaw-tilawan nila mga barkada nila. So kami na ang gaman subong. So that is why dito pa lang kay na alas 7 sang aga may ara na nga nasita nga klase sang tani sang plano nila nga makatilaw man sulod sa sining mas establishmento Bumbucham. May we know, sir, kung ano man, magkagugma to sila or for hire atong, sad to say, minor? White na makuha, kaya ang bata lang to ba kadto sa counter. Why makita gani sang dito sang bantay naton sa mga check-in counters nga ginbinlan to sang tag-iya, kag upod mismo ang tag-iya. Why man walaan kung ato ang laki kung iya tong partner boyfriend ya or ano man tong klase relasyones ila ay ang bata lang tong 15 years old ang nag-attempt nga masulod sa ilang establishmento. All right. Sige. Sir Nestor, from time to time siguro mag-update man kami sa imo sa inyo sining monitoring. Thank you so much for the time. Ayong hapon sa liwat. Hasta pa ni sa gabi ang aton ding tiner in fact tilawan aton gid ang hasta gid magtahaw nga daw ay nagin man sang mga gasulod diri nga mga aton nga mga parokyano para aton na mapasiguro kag padayon naton nga maputihiran ang aton nga mga kabataan nga hindi lang makapatukling sa sining madog. So again Bumbucham, salamat gid sa oportunidad kag mayong hapon. Happy Valentine's sa inyo dira sa Bombo Radio. Happy Valentine's man, Mr. Nestor Canong, sir, and once again thank you so much. There you have it sa aton sinima kabumbo ang heads ng Task Force on Moral and Values sa Formation, Mr. Nestor Canong. Grabe ba? Ang ginagahan pagidyagli nilaw sa aton sinima kabumbo nga makatilaw nga makasulod. Tiyanon mo kay strikto subong kag mismo ang mga tag-iya na ginang nagabantay kag hindi sila magsugot nga malutsan sila kay dako man siniya karon nga bukol para sa ila pananglitan nga may ma-rescue to nga minor de edad sa ila sini nga establishmento. Iban nga mga balita kag impormasyon check naton or balikan naton sa aton sini paday nga pagpangalagad sa iban sini Manus and Public Affairs Program diri sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program kaupod naman sa kay Tita Regine. Isi Bombo siya mablanco hover gabilin sa imo sa manaynay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka
halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw
ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome na sa kahapon lamang program on a very special day. Happy Valentine's Day sa inyo tanan, the 14th of February 2026. Kamusta? Ang iban siguro nag-breakfast date or maybe nag-lunch date. Pero ang kalabanan, of course, mad-dinner date, kid. Sino na da ang mga ladies out there nga nakabato na sa mga roses or chocolates? Ang iban nga wala sa Valentino, did you start also giving something to yourself, loving yourself? Well, love is not what you say, but love is what you do. Agree? Anyway, sa sininga hapon, since it's Valentine's Day, natuon sa Saturday, mag-interview kita sa aton nga winner. And we will ask her later on ang
pinaka most memorable nga Valentine celebration nga hindi niya gid makalipatan. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon namang program on a Saturday, and in just a little while, mag-iistorya na kita sa ating winner, no other than student mom of Lambunaw. Isa sa aton nga mga nanay-nanay diri sa kahapon lamang program. Sa inyong mga istorya dira, still love month pa kita, so pwede pa makapadala sa mga kasaysayan ninyo sa paghigugma, or maybe kung anong inyong pag-celebrate sang Valentine's Day today, pwede na nga ma-share sa KLP through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, or kung magpuro pa ma-share diri sa syudad, ulay hono na lang, kag i-hand in ang inyo nga mga kasaysayan. Welcome mga kabombo, aring aton nga ambahanon, fitted giniya for Valentine's Day. Kay ti promise na ini. From Janiel and Dave Alvarado, Vows. Good afternoon, welcome sa kahapon lamang program. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the morning back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say, I can say. And when I look into your eyes, you take my breath away. And I promise to this day that no one can take you away. And I'll never regret the day when I went and asked your name. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray
forever thank my God for having you. Janiel and Dave Alvarado vows. Sa mga nag-choose February 14 para nga magpakasal and make their vows. Kanami nga date, no? That means every year, double celebration. Valentine's Day na. Happy wedding anniversary pa. 18 minutes after 2 o'clock, ari na siya sa aton nga linya. Maga-video call kita sa iya. Wow, she's in red. Valentine's ang dating. Good afternoon, good sa imo, student mom. Happy Valentine's Day. Ay, wait lang. Wala nagasunod ng audio ni Miss Student Mom. Dali lang gid, Student Mom, ha? Dali lang gid kay butangan ikaw sang audio. Okay, let's check it again. Happy Valentine's Day sa imo, Student Mom. Thank you, Tita Regine. Happy Valentine's man sa imo. Gani. At sa tanan na nagapamati subong sa KLP. Gid preparahan mo gid sang red dress ang ini nga adlaw. Hindi gid man Favorite the colors. May ara ka man, Student Mom, nga particular nga Valentine's celebration nga daw hindi mo gid makalipatan. Pwede mo ma-share ano to ang natabo. Nga daw nakilig ka gid. Ka daw ka feeling so special ka gid. May araman, Tita Regine. Secret lang tani, pero kay gimpamangkot-bukot isaysay ko na lang. Very short lang ang pagsaysay. Man na pen pa kami sang late husband ko, Tita Regine. So, only through letters, ang communication namon, pagkatapos kong Valentine's Day, ginapadalan lang niya ko ng love letters, kag card, para tamyaw man niya ko ng Happy Valentine. Pero may isagid ka occasion na gin-surprise niya gid ako, Tita Regine. Kay way ko kabalo nga makadto siya sa Manila, ato siya sa Iloilo sadto. Di siling niya, hindi siya kuno kaabot sa Valentine's Day, gani through letters na lang kami makommunicate. Pero sang aga ng Valentine's Day, siguro mga nakilalahi kami 1956 mo, siguro mga 1960s. Kato, mga 3 years na guro kami kato na sweethearts. Na in love sa each other. So, nag-abot siya, Tita Regina, kibutit kami, pati ang mga ginikanan ko, si nanay, kag ang akon mga utod. Kay nag-abot siya sa balay namon, may dala siyang maleta, kag nagapang Happy Valentine's Kids sa amon pamilya. Nga maleta, gidalaya how I thought bouquets, a bouquet of flowers. Pero maleta. Tita Regine, sa sulod sang iya nga maleta, may gift man siya sa akon. Okay. May chocolate siya, kag ang iya nga flowers, hindi ito tuon na flowers, kundi it is made of cloth. Pero nakabukay man ang iya nga forma, Tita Regine, kag surprise gid ako, kag happy gid kay wala gid ako nagapanumdum na maabot siya sa amo na nga adlaw. You thought hanggang letters lang, hanggang exchange of Valentine's cards lang, pero personally gid gali niya ikaw naging kadtuan from Iloilo to Manila just to be with you on Valentine's Day. Wow, yes, naman. Tita Regine. Okay. Kagang distance naging travel niya, nagastos pa siya. But sige lang, siling niya, para lang magkita ay kuno kami nga doon sa Valentine's. Kay huwag pa kami naka-experience na during Valentine, upod gid kami. Amo lang to ang first time na naka-upod kami during Valentine's Day. Ay, gali. So, super surprised ka gid gali, no? Surprise And you gid felt so loved. Kanami lang gid. Sige Student Mom, you are one of our regular letter senders diri sa KLP. Ano ka na gani kalawig nga nagasulat diri sa kahapon lamang program? Ay, dugay-dugay na, Tita Regine. Ato pa ako sa old house namon kato. Mga siguro, pamatya ko bala, mga ginatos na gin na mga sulat ang napadala ko sa KLP, hindi na gin maisip. So, tinuig naman, no? Ang imong pag-share. Sobra na gin, Tita Regine, Okay. Ano nag-inspire sa imo to write diri sa KLP?
Una sa tanan Tita Regine, love ko gin man ang writing. Basta gani masulat na kuan gid ako nang inspired ako magsulat kay sang una naging editor-in-chief ako sa amon campus paper. So inspired gid ako magsulat kapin pa kung siyempre sa imong boyfriend masulat ka. Daw wala ka ba lagi nakapoy ka kung sa KLP naman ako masulat. Excited man ako kay kung mabatian ko na ginabasa mo ang akong sulat. Baw, gayom-yom, gid ako sina. Dason ginapanumdum ko, ay amugali ang akong ginsulat ka to kay Tita Regine. So, doon nakilig ka man, no? Pila na nga ito ni Dad Gani, if you don't mind? Kasi sino yung punso mo sa pagpangabuhi? Malapit man lang ang balay sang bata ko nga si girl. Subong gani ari ako sa ila mo. Diya ako nagkato kay ay wifi to sa ginaistaran ko sa Kapangyang Tita Regine, bukid-bukid to gawa. Kaga wan mabudlay gid dito mag-communicate. Pero malapit man lang mga 5 minutes lang guro ride from their house hasta sa balay ko. Okay. Pila gani ka bilog ang imo kabataan? Kag kumusta man sila? 8 lang Tita Regine. Kulang pero sa awa ng Diyos, okay man sila tanan Tita Regine, ara na sila, may mga pangabuhi na sila na ila-ila, may mga kabataan na, ang ibang kabataan, mga professional na. So, masiling ko nga, wala na ko kasing pangayoon sa Ginoo kung tungod lang sa akon mga kabataan, kay tanan man sila successful kag may mga karir. That is very nice, no? Well, you shared with us a lot of stories and most often may something spiritual kagid nga ginabilin sa amon. Miyembro ikaw sang Womiso. Please tell us about Womiso. Tita Regine, may ano kami diri ang South Central Panay which is composed of mga 10 churches. Ang mga members nila, ang mga kababaihan nila, members ang Womiso. So, every month, every third Saturday of the month, nagagather together kami for fellowship. So, may speaker kami sina nga isa ka pastor, mamati kami sang pulong sang Ginoo, may tamang kami para maghampang, mag-Bible quiz, kag magchika-chika man sa isa kag isa. And very active ikaw, no, sa imong ministry? Always present gid ako Tita Regine bisan malayo ang Womiso, nagasunod gid ako kay gusto ko gid maka-fellowship sa iban nga mga members namon kay daw kasadya lang dason kung makapamati ka balas ang ilang mga testimonies ay daw busog na ang imo nga kalag sa kaayuhan sang Ginoo na ginataon niya sa amon ng mga kababaihan nga members ang Womiso. Oo, kanami man no kay at your age subong, wala mo na sabat kay ginang akon nga pamangkot kung pila ng imo edad, pakton ko na lang. 78, correct? Manag 88 na ko Tita Regine. Sorry. So, by September, I will be 88 years old. 10 years, kigili ang ginkulang sa akon nga pagpalagpat sa edad ni student mom. Anyway, at 88, almost, kanami, no? Because ang tanan nga mga motivational and inspiring contents nga gina-share mo diri sa amon, ma-relate mo gid iniya sa imo nga inagyan sa kabuhi. For example, you talked about comforting someone. Tell us about that time nga you went out of your way bago ko lang to comfort, no? To comfort a neighbor nga bago lang na byuda. Ano tong natabo? Anong imo ginhambal kay ginhimo sa iya? Ay, during that time, Tita Regine, dito kami nag-aista sa Pontevedra, Capiz ka to. Kaya ang bana ko dito gaobra sa eskwelahan sa Caps. May neighbor kami, si Loling. Ang neighbor ko nga ini, kumari ko gid siya, kaya ang isa ka bata niya nga babae, ihada ko gid sa kasal Tita Regine. Oo. So, close with kami, kag ang amon balay to padanay lang. Tabok lang ang balay niya, ara, gaatubang man ang akong balay sa iya balay. Kaya most of the time, kung may time kami, nagapang-garden ako, gakadto siya sa garden, nagachika-chika kami. Kung kaisa ako naman na nagasaylo sa ilalagwerta, kag
at chika-chika man na gito as a pastime lang. Pero wala kami nagamaritis, Tita Regina. So, paano mo siya gin-comfort during that time at ibag-ulan siya nga na byuda? Tita Regina, tandaan ko pa, I remember nga nag-pass away ang iya nga husband. Ang husband niya, bodyguard na sa school. Okay. Guard na siya. So, ang sole breadwinner lang ng ila family ang iya nga husband. Pag sang time na to, na napatay siya, may mga college siya nga mga bata. May mga bata siya nga ara pa sa college. Tapos ang pinaka-bata nga sa tanan, ara pa lang sa elementary. Grabe gid ang iya kasubo, Tita Regine, kay sa pamatsyag niya bala daw hindi bala sa kapadayon sa iya kabuhi kay nadula ang iya bana nga sole breadwinner ng ila family. Oo. Hindi niya mamanan kung paano niya taguyod ang iya nga mga pamilya kay waay man siya income. Ang iya nga bana lang ang nagaubra sa ila nga pamilya. So sang napatay ini daw nadulaan bala sa sang pag-asa sa iya kabuhi. Nalipatan niya ng magkaon. Pati mga kabataan niya daw napabayaan niya na. Dugay nga waay ko siya makita na nagwas ang ila nga balay. Sining ko nga awaay kagwa ng balay niya si Mariman. So sang isa kahapon, nagdagol-dagol ako, nagsaylo ko sa ila balay. Sining tawag ko siya, sining ko Marimarig, gaano kada. Waay siya nagasabat. Paglingling ko sa bintana sang ila nga barabal ko na Tita Regine, nakita ko siya, nagapong ko siya sa atubang sang ilang nga lamesa, waay man siya nagakaon. Kundi nanuktok ako, waay man siya magsabat. Tinakita ko nga abierto man ang laksang ila pertahan. So nagsulod na lang ako, siling ko, Mari, masulod na lang ako. Nga away ka nakakato sa balay, na ano ka? Anong pamatsyag mo? Nga aamo na ang imo nga itsura? Kaya daw hindi balat, Tita Regine, mabatas ang itsura niya. Daw ay siya nagakaon, nagadalom ang iya mga mata, nagaitom ang palibot. Tapos nagdiwang siya. Waay siya kailis ang iya nga bayo. Daw, paglanta ko bala sa iya, Tita Regine, daw at elos na siya mo. Daw hindi niya mamanan kung ano ang iya himuon kay nadula ang iya nga bana. So sang ulihi, nagibi kami duha, kaginakos ko sa ginakos naman ako. Siling ko, Mari, batunan na lang ang tanan-tanan, ang kabuhita, may tagnagid ang Ginoo kung astasan ulang ang mga kandila sang aton nga kabuhi. So siling ko, panumduma ang mga kabataan nga nagasarik sa imo. Siling ko, wala na si Pari, ikaw na lang ang nabilin. Ikinahanglan pa, Pasko kun mo agid ang imo nga balatyagon. Mangin maisog ka sa pagbaton sang natabo sa imo, sining ko. Total sining ko lagko naman ang iban mga kabataan. Makabulig na sila. Ang pinakamaay sining ko nga, anuhan mo gid, haluman mo gid ang imo kaagulingod nga hindi ka magmasakit. Kay kung magmasakit ka pa, ano na lang ang mga kabataan. So ginakos ko siya, ginaplos-aplos ko ang ulo niya, kag ang likod niya. Tapos nagibiay kami nga duha. Sang uli siling ko, Mare, mapray kita. Siling ko, mangayo kita sang bulig sa Ginoo na ang tanan na nagakaratabo sa aton kabuhi. Babaton gid natin, kag gitutoy-tuyan niya kita. Kag makapangita kasing paagi kung paano mo ipadayon ang kabuhi ninyo ng inyong mga kaanakan. So nagpray kami, Tita Regine, naghibiay kami, samtang nagapray kami, gatulo ang luha namon. Daw pamatya ko bala, Tita Regine, daw naging part na ako ng, nagabatsyag man ako kung anong natabo sa kabuhisang kumari ko gani. Sa among pagpangamuyo gid, batyag ko gid na nabatian gid sang Ginoo, kag ginpamatian niya gid ang amon mga pangamuyo. Oo, because after that, you said she felt better and though she was given hope.
Padayon nato na pag-istorya sa imo student mom. Please stand by ka lang dira. Panong-balikan ko ikaw sa diligidamang madugay. May gamay lang kita nga adjustment nga pagahimuon. It is now 2:32 in the afternoon. Balikan ta. In just a little while, si student mom, ang aton dili nga winner nga gina-interview. This is Tita Regine and this is KLP. Magabalik kita pagkatapos ang pinaka-importante nga mga pahibalo. Naga-subscribe alay ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag, wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag, ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan. Alas 2:35 na ang ating nga oras and balikan ta na ang aton diri nga winner si student mom sang Lambunaw. So kanami gid to no sang imo nga pag go out of your way to not just simply nga ipalabot mo lang ang imo nga pagpakigunong sa iya but you prayed together. Kaya I'm sure nga naghatag gid ito no sa dako nga hope para sa iya knowing that there is someone who cares for her kag may ara pa nga pag-asa, may ara pa nga tsansa. Well, student mom, you have also shared about prayers and teaching your children how to pray. Palihog istoryahe kami about this. At Tita Regine, para sa akon, ginate ko the best mother is a praying mother. So halin pa sang una, sang mga bata pa kami, bisan sa amon pamilya sadto, kay nanay kag tatay, hintudluan na kami kung na importante gid ang pagpangamuyo sa Ginoo. Adlaw-adlaw gid nagapangamuyo kami. Kag si tatay makita ko gid nga bag-o siya magkadto sa iya nga obra, bag-o siya manaog sa hagdan. Nagatindog gid siya nang waay gid siya nagagiho-giho. Kag nagakutib-kutib ang iya nga baba. So, kasad to, believe gid ako kay siling ko sa akon ay nagapangamuyo si tatay bago siya magkato sa iya nga obra. So, sadto pa, sang gamay pa kami, nahatagan na namon ng importansya ang pagpangamuyo. Gani sang magkaroon ako ng kaugalingon nga family, kag bisan gamay pa ang kabataan, gimpadako namon sila paagi sa pagkilala sa Ginoo. Sining namon importante gid ang pangamuyo kay through prayers makakunik kita sa Ginoo. Ma-adore naton ang aton nga Dios Amay. We can adore Him. Kag we can praise Him. Matagaan naton ng importansya. Kay ang close relationship o ang intimate relationship naton sa Ginoo naghahatag sa ato ng peace of mind, thinking na He is there, He knows, and He cares for us. Alright. So ano naman,
Ano naman na notice mo nga nangin epekto sini sa imong mga kabataan teaching them how to pray? Madamo gid epekto, Tita Regine, ang prayer sa kabataan. Una sa tanan, ang kabataan na malapit sa Ginoo, may takot gid sa iya, may fear of the Lord. Kag ginahambal gani naton, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Gani sang padayon na kami mga muyo, before meals, bago magtulog, kahit simple lang na bless our food, Lord, o Lord, pares ng pag-pray nila ng sa gabi, sa Ginoo, na i-keep safe sila. Tanan ini nagkaroon gindang epekto sa ila. Kung tingog kaming nagapangamuyo, nakita ko nga naging mas closer sila sa isa kag isa. Kagdason ng nagkaroon man sila ng respect sa ilang mga magulang, amo man sa ilang mga manghod. Kag naging more responsible sila sa ilang mga responsibilities o task nila sa balay. Wala sila reklamo, wala na nila ini gina-take for granted. Kag naging respectful man sila sa ibang nga tao, naging very friendly sila sa ilang mga amigo, naging understanding sila. Pero ang pinaka maayo gid na nakita ko na pagbago sa ila, na nagdugang gin ang respect nila sa amon sang ila nga father kag sa akon nga ila nga mother. That's very nice. And you said, no, nga sang una, nahuya pa sila mag-say thank you sa imo. Pero sa ulihin, nasanay na sila. So, anong nag-motivate sa ila to do it? Tita Regine, naghambal ako sa ila na kung nagapasalamat kita, mas ginagrasyahan kita sa Ginoo. Natural lang na kung makahimo ng kaayuhan sa aton ng ibang nga tao, mahambal kita na salamat po, thank you. Amo man sa aton nga Ginoo, kay kung wala siya, wala ang mga grasya na ginabugay niya sa aton, wala man kita diri sa kalibutan. Gani ang pagpasalamat sa Ginoo, dala na ang pagpasalamat naton sa aton ginikanan. Kag ang mga ginikanan nagapasalamat man sa ilang mga anak, kay tungod sa ilang presensya sa ilang mga kaanakan sa balay, nagiging happy gid ang isa ka panimalay, Tita Regine. Yes, and now nga, nag-mature na, may mga kaugalingon na nga families, ang imong mga kabataan, you have a very beautiful relationship with your children. Ano ang imong sikreto? Tita Regine, kung nami ang relasyon nyo halin sa una sang kabataan, gamay pa sila, makita na nila nga love mo sila, ginakir mo sila, samtang nagadako sila, naganami gid ang inyong nga mga relasyon. Sa subong bisan tigulang nako, Tita Regine, never na nabatyagang kung gintake for granted ako sa akon mga kabataan. Halos tanan na needs ko, be it financial or material, ginahatag nila sa akon. Kung kinahanglan ko gid ang ila presensya, bisan may mga obra sila, may mga responsibilidad sila sa ila panimalay o sa ila nga mga ina, ara man sila, nagakadtugid sila sa akon. Kag kung mangmasadya, Tita Regine, kung birthday ko, Christmas o New Year, ay, Tita Regine, palagi gid may gift sa akon. May cake, may ice cream, may fruits, tanan lang daw. Tanan na pangayoon mo, ara. Wala ka na gid ibang pangahilingin sa ila kay bisan ang time nila, pagpalangga nila, ang ila mga provisions, ginashare nila sa imo. Kag makita mo ginakir ka nila, ginadala ka sa doktor kung may sakit ka, ginabaklan ka vitamins, mga medicines mo. Tanan ina nagapakita gid nga love ka gid sa imo mga kabataan. Bisan malayo si Armor na ato sa Bulacan, Tita Regine. Once in a while, nagapanawag midman siya, ginakamusta niya ako. Pag kung may mga importante na okasyon, nagaabot gid siya para maka-share man sa iyang presence sa iyang mga kautod kag sa akon gid. So right now, gina-enjoy mo na what you did to your children. Ang pagpalangga sa ila, now they're giving it back sa imo.
very fun gid ang imong mga kabataan sa imo, and they love you so much, and it's very obvious in the many things nga ginaobra nila para sa imo. Wala sang okasyon nga ginapalampas. Anytime that you need them, ara gid sila. And you travel together. Are you planning again nga mag-travel? Ti sa diin naman ka mo makadto. Do may na mention ikaw may mga boots na nga ginapili ka mo, may mga coats na. Wow, di naman ka mo makadto. Sang before birthday ko, Tita Regine, sang September nga nagligad, nagbakasyon gid kami ng mga 7 days sa Bicol. Pururupod kami ni Day Olive, si Rowena, ako, si Rose. Amo na yung mga children mo. O, gindalagin nila ko dito kag nag-enjoy kami maglantaw sa Mayon Volcano. Pero sining ko Mayo lang kay sang dito kami way gid mag-alboroto ang bulkan Mayon. Kay sang later on sining lang nagliligad, medyo hasik-hasik sa sang iya nga kwan mga kalayo sa palibot sang bulkan Mayon. Si enjoy kami dito kay nag-rent a car si Boben. Dason bilog nga adlaw nagalagaw kami. Duro man amo nakadtuan. Kag maganda man ang Bicol, kag ang ila mga highway, Tita Regine, kanami gid daw expressway lang. So, di naman ang next destination ninyo nga mag-Iloy para nga maglagaw? Ati plano naman, Tita Regine, ga-prepare kami kay siling nila by March kuno, end of March siguro, basi makapataywan kami. Ay, wow. Hello, Taiwan. Gidgaliin, no? Makataywan kuno kami. Ang shoulder ni Boben, ang nasa Amerika, ang mga expenses namon. Pasalamat ako, Tita Regine, kay tama na sa aluan sa iya mga utod ka sa akon. Oh, may sponsor na niya gid. Yes, siling ko may sponsor na, no? So, ready na ang tanan, kay excited na ang tanan sa next niyo nga pag-travel. Kagkaupod mong imo nga mga kabataan, which means really special kagidya para sa ila. Kag super palangga kagid sa imo nga mga kabataan. Now, at almost 88, student mom, ano na subong ang imo nga mga ginapangamuyo? As kasubong, Tita Regine, wagid ako nagauntad sa pagpangamuyo. Silingas ng Bible nato na we should pray without ceasing. So sa akon adlaw-adlaw nakabuhi, Tita Regine, mabatyag ko gid ang presensya ng Ginoo. Bisan nagaisa lang ako sa balay ko, wa gid ako nahadlok. Kay manan ko ginaara ang Ginoo na nagabantay sa akon, matake sa akon, i-keep safe niya ako sa tanan nga oras. So sa akong pagpangamuyo, Tita Regine, inapray ko man ang mga kabataan, ang ila family, ang children, na maging successful sila sa ilang education. Na-pray ko man ang mga bumiso, ang members ng amon church, ang amon mga pastor. Tanan-tanan halos, Tita Regine, ginadala ko gid sa akon prayer kay nagapati gid ako na kung ikaw nagahayo ka sa Ginoo, He is always listening. Kag whatever we ask for, ihatag niya kung nakararapat para sa aton. Alright. Ano ang typical day mo? Typical day mo, like say, pagbugtaw mo sa aga, ano nang imo ginapanghimo? Pagbugtaw ko, Tita Regine, automatic, ma-pray. Pagkatapos, ma-prepare sang breakfast namon ni Dude, kay si Dude ang upod ko dito sa Kapangyan. Mainit sang sudan, matigang, manilig-nilig, magpatukasang mga manok, magpakaon sang duha ka ido, sang duha ka miyaw, manilig-nilig ng balay. Why naku, Tita Regine, nagakadto sa garden kay nadlok ako madanlog subong, basi makadalin as ako. Oo. So sa sulod balay na lang, magkuti-kuti, magsulat-sulat, magbasa-basa. So amo nang routine ko. So what time particularly ikaw nagapungko kag magsulat para sa KLP? Kung inspirado ako, Tita Regine, mapungko ako sina sa barabalkon,
Primero, mabasa-basa ko anay sinasang mga barasahon ko dito para daw ma-motivate bala ako kung makakuha ko ng idea kung ano gid ang topic na gusto kong i-relate sa KLP. So paagi dire, makakita ko ng mga inspirasyon ko sa mga words na marid ko. Ikunay ko gid sa isa ka instance sa akon kabuhi. Dito sa amo na nga paagi, bisan hindi wala na ako nag-Bible study sa mga daycare center na katong ginakatuan ko, makarelate man ako kag ma-spread ko gid, mahambal ko gid ang pulong sang Ginoo kag madala ko gid sa ila kabuhi. Through the stories nga imo gina-share there is a KLP. Of all life's lessons, student mom, ano gid ang nagtatak sa imo isip? You have gone through a lot. Sa imo nga pagpangabuhi, sa imo nga family, ano gid ang life's lesson nga nagtatak sa imo isip? Una sa tanan, Tita Regine, nagtatak gid sa akon nga kabuhi nga ang isa ka pamilya maging malipayon sila kung may pagpalanggaanay kag understanding sa mga members ini. Kinanglan man nga may respect ang children sa ilang parents, amo man ang parents may respeto man sa mga ila mga anak. Halimbawa, ano gid ang mga dreams ang ila mga anak, hinahanglan nga tagaan naton sila ng suporta, buligan naton sila para kung ano man ang mga nais nila o luyag nila na matabo sa ila kabuhi. Kay maayo malang ini, mabuligan naton sila. So ang pamilya na nagabuligay sa isa't isa, ginagrasyahan gid sang Ginoo. Kag sa tungas naton dapat ara palagi ang aton nga Dios Amay na magaguide sa aton. Never in our life na i-forget naton siya kay wala kita kung wala siya. Alright. May words of inspiration ka para sa aton yung mga tagpalamati? Para sa mga listeners, Tita Regine, subong hapon, may panugyan gid ako sa ila. Ma'am, hindi ka makita. Paano bualang ang imo nga papel? Okay, sige. Sige, go ahead. Sinulat ko ini, Tita Regine, isa ka binalaybay. Sige. Kay siling ko, manan ko na mangayo ka ng panugyan sa mga listeners, so gimpreparahan ko gid. Okay. So subong, basahon ko gid para mabatian nila tanan. Sa mga nagapamati, subong nga mga ginikanan, isa lamang ang tugon ko sa inyo tanan. Ayaw pagkalipati kabataan tudluan, sampag pangamuyo sa aton Diyos Amay. Bag-o magkaon kag bag-o magtulog, pangamuyo itudlo. Paanaron sila sa sininga hilimuon, agud hamungaya nga kabuhi kag kalipay sa inyo pamilya magpadayon. Bangod kun tanan kita malapit sa Ginoo, mga blessings niya nagaabot. Daw silak sang adlaw kag tupas ang uran nga nagapatahom sa sining kalibutan. Gani hindi ninyo pagkalipatan ang tingob na pagpangamuyo, paagi sini, ma-praise naton kag mag-glorify ang Amay na naghatag sa aton sang tanan na kaayuhan, agud magmalipayon kita sa sining kalibutan. Okay, sige. Matahom, no? Pasensya gid nga ti. Naghatag ako sa akon nga natabunan ka for a while ang sige lang, Tita Regine. Oo, sige lang pero matahom ha ang imong nga ginbilin nga inspirasyon sa amon pinaagi sa isa ka binalaybay. Today is Valentine's Day. Ano ang mga plano sa mga bata mo subong para sa imo this Valentine's Day, or na surprise ka na nila, or inug-surprise ka pa lang? Base may inag-surprise, Tita Regine. Pero kada Valentine's Day gid diya, naga-prepare gid si girl, kagang iya nga bulig sa balay, nagahimo gid sila sa mga corsage made of roses, naga-income generating sila, kag ginabaligyan nila sa tupad balay, tupad kami sang webso Lambunaw. Damo gid ang nagabakal, Tita Regine.
So hindi na ko matingala nga mahilig sa negosyo ang akong bata nga si girl. Pero ang akong gid lang na hindi malipatan na hindi niya man malipatan na magpalangga sa akon, very thoughtful. Every now and then may mga ginahatag siya sa akon pagkaon no kung maanong mga bagay na sa iya pamatag makapahalipay gid sa aton Tita Regine. Alright. Ano nga legacy ang luyag maibilin sa imo mga anak? Sa akon mga anak Tita Regine, may mga panugyan man ako diya sa akon mga kaanakan. Aha. Hindi lang pagpalapit ang imo papel sa imo aguyamam ha kay para nga makita ikaw klaro gihapon sa screen. Sige Tita Regine. Sige. Sa mga pinalangga ko nga mga kaanakan, pamatiin ninyo ining akon binalaybay. Naging balay ko bangod subong Valentines, adlaw sang mga tagipusoon, adlaw sang paghigugmaanay. Ginapasalamatan ko ang aton Ginoo na ako ang nangin iloy ninyo. Maswerte ako sing labi sa tanan na kamo ang nanging mga anak ko sa sining kalibutan. Salamat sa pagpalangga ang aking pahabatyag ninyo sa akon. Sa mga kalipay na wala sing tupong, ang pagtatap ninyo tanan sa akon subong, labi pa sa bulawan kung akon isipon. I'm Wow. sure. I'm sure your children are so proud of you and they are so grateful sa imo because lucky pagid because ikaw ang nangin ila nga iloy until now ara gihapon nagagabay gid sa ila. Student ma'am, madami nga salamat, not just today and not just sa mga recent ka mga letters mo, but sa mga future letters mo pagid and for every day that you are making kahapon lamang a part of your day by writing your stories and never failing to send stories diri sa KLP. Madami nga salamat sa imo student ma'am. Happy Valentine's Thank you, Tita Day. Regine. Okay. Kag ginatamya ko gali ang mga co-writers ko dira. Happy Valentine's sa inyo tanan. I love you all. Kag sila man, Love Ka Manila. Every afternoon, wala gid nagakamiss ang ilang pagmunos ang imo nga name. So thank you so much once again regarding sa imo nga prize nga 1,000. Pwede mo nga mapakuha diri sa imo nga representative ma'am sa Lunes. Pwede na nga mapakuha, padala ka lang sang imo nga ginpa-Xerox nga ID, 2 copies, tapos madala man sang Xerox ID ang imo nga representative, kag padalaan mo siya sang authorization letter, nga siya na lang ang ma-claim sang imo nga prize. Alright, ma'am. Salamat gid sa liwat and God bless you. Thank you also, Tita Regine. Bye-bye. Bye. There you have it. A very happy mom. Si student mom sa Lambunaw. Alas 2:55 ang ato nga oras magapanabalik kita para mag-announce ang ato nga winner para sa sininga semana. Magabalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malim. Plus Wala de Iloilo Billboard of Activities for February 8 to 14, 2026. February 14 it's Valentine's Day. Celebrate this occasion at Plus Wala de Iloilo kag samtang kamo naga-enjoy sang inyong dinner si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda will serenade you with a great selection of songs sa concert at the Plaza. Valentine's Day edition mangin inyo umpisa alas 6 sa gabi sa Pebrero 14, Sabado. Sa tion sa musical show, 20 ka mga matahom nga Plus Wala de Iloilo, Valentine's Edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plus Wala de Iloilo.
Sa February 15, Domingo, ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon niya nga tandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2026. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa... Impunto alas 3 ang aton nga oras, kinapasalamatan ko gid ang tanan naton nga mga letter senders nga tirelessly nagapadala sa ilang mga istorya diri. Gina-welcome taman ang mga wala pa nga naka-share diri sa kahapon lamang program. You may share your own stories about life or about love life or about anything and experience ninyo that you wish nga ipadala diri sa kahapon lamang program through email lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton kag ipadala nyo ina sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa siringan semana, ang aton nga winner will receive 1,000 pesos nga cash. Ikaw ina, winner for this week, wise only one, kundi si multiple stroke survivor sang Manila. Sa liwat, multiple stroke survivor sang Metro Manila. Maraming salamat sa inyo mga kabombo. Magasunod na ang mga dramas, Tuyang Ermitaña, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Enjoy the surprises, mga ladies out there, and stored for you for today as we celebrate Valentine's Day. So happy Valentine's sa gihapon. Ini inyong alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you on Monday. Good afternoon and God bless.